Ang oras Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11 saga. Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Kalibutan, welcome sa Bombo Hanay Sauto. Diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the undisputed number 1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kinakaroon sang Sabado petsa 21 sa bulan sang Mayo tuig 2022. Kagako ang inyo anchorman Bombo Donny Digala. Sa aton mga talalupandon karon diri sa aton sining pagapangalagad sa top story kita sa oil price update lauman sa masunod sining semana ang pag-us-us sa presyo sang kada litro sang krudo, pero ang gasolina magasaka naman. Sa iban pa nga mga balita, ang Department of Health nakapagkit sa mas mataas ini nga kaso sa dengue diri sa Region 6. Subong iyang tuig 2022 kag ginalauman para karon nga magsaka pa ni mga kaso sang dengue. Bangod kay naga-entra na kita sa tigululan. Sa dugang pagid nga mga balita, sa dugang nga mga balita lokal, mga overseas Filipino workers nagabinuligay karon sa pagpanawagan sa pamilya sang ginapahayag isa ka Ilonggo nga seaman nga nagapabiling nga confined sa isa ka ospital didto sa may pungsod Greece. Sa iban pagid nga mga balita, sa Banwa sang dumangga sa Iloilo, sunog nagluntad sa ila sining merkado, ayhan ka Lapnagon ang ining nagluntad nga sunog dra sa may public market sang Banwa sang Dumangas, Iloilo. No, biskan maulanon sempota, hindi gyapon ta makalikaw sa mga sunog. Sa dugang pagid nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, ang ining nagataliwan nga Queen of Philippine movies nga si Susan Roses aton sining mga kabombo. Kahibalo bala kamo nga mga Ilonggo gali ang iya sining roots taga Iloilo kag may araman sang taga area ya karon sang Bacolod City. So sa aton na karon nga istoryahan man sa aton sining mga kabombo diri sa aton sini nga pangalagad. 48 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 11, nakalabot karon sa aton diri sa Bombo Radio ang ining informasyon, no? Mismo ang pila man aton sining nga mga kasimanwa nga mga overseas Filipino workers angot sa sining ginapahayag isa ka Ilonggo nga seaman nga malawig na nga mga inadlaw nga naka-confine sa isa ka ospital didto sa may Rhodes, sa may pungsod Greece, no? Ang Rhodes ni isla ini siya dito sa may pungsod Greece, but malayo na niya sa mainland sang Greece kag malapit na niya ang ining area sang Rhodes sa pungsod Turkey, no? So ginpalapta ina karon sa mga overseas Filipino workers ang ining nasambitan nga informasyon halin sa isa diri ka post una sa isa ka Pinay nga overseas Filipino worker dito sa may area ya karon sang Greece, si certain Tess Carillo. Nagpost ini siya sa iya sining social media, sa iya sining Facebook nga nagapanawagan, no? Aring iya bala sining post, ang iya sining pahayag sa iya sining Facebook post. Mga kababayan dito sa Greece, kung may nakakakilala sa kanya, nandito po siya, si Nicholas Harold. Nandito po siya sa General Hospital sa Rhodes, Greece. Seaman daw siya, hindi pa siya nakakapagsalita. Taga Iloilo daw, or taga Iloilo daw siya. Mabuti na lang yung mga staff dito sa ospital, tinawag nila ako sakaling maintindihan ko ang salita niya. 2 araw ko siyang sinusubukan kausapin. Akala ko Malaysian, mabuti na lang pinilit niyang bigkasin. Pilipino daw siya. Nahihirapan na mag-isip kahit man lang telephone number ng pamilya, kaya lang hirap na hirap siyang magsalita. Gusto kong kontakin sila, kaya lang hirap talaga ang memory niya. Kung may nakakakilala sa kanya, kontakin lang ako sa Messenger. God bless us all. No mo na ang post ni Tess Carillo kag upon mandra sa iya sining post amoning picture sang ginapahayag Ilonggo nga seaman while nagahigda sa iya sining bed sa isa ka ospital or sa General Hospital
didto sa may roads sa Greece sa aton sining mga kabombote. Ining nangin post ni Tess Carino ang chairman sa aton man sining mga kauturan nga mga overseas Filipino workers tugtog nga may isa kita ka kasimanwaman sining OFW pero hindi ni siya sa taga Iloilo, taga Ilocos ini siya, no, taga Luzon nga nagpalabot sining informasyon diri sa bahin sang Bombo Radio Iloilo kay tibalaan niya Bombo Radio Iloilo kag based diri sa post sang Pinay OFW daw taga Iloilo kuno ang ining nasambitan niya nga siman nga initially ang pangalan Harold Nicolas, no. So ang ginhimo sini nila kay bangod naluoy sila sa sining nasambitan niya karon nga overseas Filipino worker, ginapahayag siman nga way gid kuno sa may nagaamuma dito ya karon sa may area sang Greece amo na nga nagbulig ini sila palaptas ang sining nasamitan niya nga mensahe kag panawagan hasta nga ti makalabot man ini sa mga natungdan partikular sa iya sining nga pamilya kun hindi taga Iloilo gid man ini ti makalabot ini sa iya sining nga pamilya basi way sang ihibalo bala kun anong natabo sa ila sining nga himata kag way kabalo nga ti ara ya gali karon naka-confine sa isa ka ospital didto sa may road sa Greece aton sining nga mga kabombo, no. Kay natabuan gid lamang ini nga nabalaan nga may ara gali isang isa ka Pinoy sa nasabitan sining nga ospital. Nabalaan lang ini ni sining ni Tess Carino nga may ara gali didto sang Pinoy, no, sa nasabitan sining nga ospital kay timing kay ang iya sining nga employer na ospital man ti sa amuman sining nga ospital gindala, no. Ti nabalaan sining Pinay siya, nabalaan sa pila didto ka mga staff kag ti ang mga staff dito sa ospital, ang mga nurses, syempre nagapangita man tani sila kung sino nakakilala sa sining nasambitan niya karon nga persona nga naka-confine sa ila pero daw way gid sa may naga-claim nga mga himata niya sini or mga kaupdanan niya bi sa trabaho. Amo to nga ti gin-refer nila ini sini sa kay Tess Carino kagintingwaan ni Tess Carino sini nga mga istorya. Una tinabudlayan siya kuno mag-istorya kay hindi makahambal sa diretso ang ining siman kay based sa information nga gin-atake ini sang stroke. Pero pagwa man sa pila sini ka mga tinaga naka-oro istorya kag dito nabalaan sining ni Tess Carino nga isa gali iniya ka Pinoy. Kagati dito manabalaan nga isa kuno ini ka Ilonggo pero sa further details sang iya sinabi nga identity kag sang iya sini nga address ti way gid mabalaan, no, sa aton sini nga mga kabombo amo na nga ginpagi Manila diri sa aton sabay niya karon sang Bombo Radio Iloilo ang pagpanawagan sini. So kung sinodra ang mga may ara sang ihibalo or nakakilala abi sini kung taga Iloilo gid man ini or taga diin man nga bahin niya karon sang Western Visayas, no, ti ining si Siman nga may initially ang pangalan niya amo si Harold Nicolas ang confined niya karon sa bahin sang General Hospital dito sa may road sa Greece. Kay nagakabalaka maning aton sini nga mga overseas Filipinos nga iban nga nakahibalo sang iya sini nga whereabout, no, kag nakahibalo man sang iya sini nga makaluluoy karon nga kahimtangan dito nga way gid sang pamilya nga nagakadto dito sa iya, syempre ti sa luwas sa iya sang pungsod. Pero even ang mga kaupdanan niya sa trabaho, no, way gid kuno sa may naka-report dito sa may area iya karon sang ospital. Hindi lang mathag kung paano ini nga nagalabot dito. Maybe may ara sa nagdala sa iya dito sa ospital pero kung sino man nagdala dito sa iya ka nagbilin dito sa iya sa ospital, why na niya ginbalikan pa, no, ti why gani kuno ni sa may nagahimo so sa iya nga sibin to or magpanghugas ni sa iya, magpaligo sa iya, no. Why gid sang may nagatatap dito sang nabala na lang ugaling sining ni Tess Carino nga Pinoy man galini kag ginapahayag Ilonggo ti amo man siya kon makachimpo siya ti nagadagon-dagon to siya kag ginaamuma lang anay ang ining Pinoy samtang way pagidya sang mga himata ini or mga abyan or mga kaupdanan man sini sa trabaho nga naga-cater dito sa iya, no. Kag ginatingwaan man nila ini nga mapalabot karon sa mga natungdan sini nga ahensya sa bahin sang Philippine Embassy. Initially nakapakigangot na ining pila ya ka mga overseas Filipino workers naton dito sa bahin niya sang Philippine Embassy para nga ti ma-report nga may ara gali iya sang Pinoy nga ti confined sa isa dito ka ospital sa may bahin sang Greece kag
mabuligan nga malocate ang iya sini nga pamilya kun diin man ina diri sa Pilipinas kag kun indeed taga Iloilo gid man ini no kun Ilonggo gid man ang ining nasambitan niya karon nga seaman nga confined dito sa ospital. So karon diri sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini nga mga kabombo, aming kaupon naton ang isa diri sa mga overseas Filipino workers or OFW nga kasimanwan naton nga amo ang nagabulig man nga ti mapalapnag ang ining panawagan karon ang ining informasyon about sa sining ginapahayag Ilonggo nga siman nga na stroke kag ginbilin ang sa isa ka ospital didto sa Greece kag waay gid sang may naga amuma sinisaya. Sa mga kabombo naton, sa mga Facebook live viewers naton no, sa mga nakakita sang iya sining itsura sang sining siman no, ara dra karon gina-flash naton sa aton sining Facebook live kung may nakakilala sini sa iya or kung may mga nakahibalo kung di nang iya sining pamilya kaga maka-provide sang dugang sining mga informasyon nga ti ma-refer man naton sa mga natungdan diri nga ahensya sang gobyerno ti palihog lang palabot diri sa aton sabay niya karon sang Bombo Radio Iloilo pwede ka mo dira maka-comment man sa aton sining Facebook live o kung maka-message man kamo diri sa aton nya sabay sang Bombo Radio Iloilo through sa aton sini nga Facebook no para nga ti mabuligan aton ini kay iti ang mga kasimanwa yan aton didto sa Greece amo ni ang nagapanikasog na lang. Iti why naman sa mga mabulig sini mo no ti sino pa ihan ang mabinuligay dito sa luwasang pungsod kun hindi ang aton man sini nga mga kasimanwa nga kun may ara sila dito sa nga kaparehos man nga OFW nga nagakinahanglan sa bulig kaparehos sabi sinakaron sa kay certain na Harold Nicolas ti sila naman lang nagamatomato nga magaprokurar dito nga makakontak sa mga natungdan nga insya sang gobyerno or matingwaan nila sini nga malabot ang mga pamilya sang sining mga OFWs ito nga nagakinahanglan sang bulig bayanihan spirit no muna ang bintaha lang nato niya sa aton sining mga Pinoy kay ti biskan araya sa luwasang pungsod no diri gani sa aton sa Pilipinas kun ano yang aton diri nga pag-ilinaway no at least ito ya sa luwasang pungsod sa mga OFWs naton why nila ina dito ginadala no naga-unite ginato sila naga-unite ginato sila unity Bombo Brand no naga-unite ginato sila naga-isa ginato sila nga kung sino may kinahanglan kaga may sarang yang mga bulig ang ibanti nagabuligid no ti amo ning ginahimo nila sini karon nagabayanihan ni sila para sa kay certain Harold Nicolas nga malukit ang iya sini nga pamilya diri sa Pilipinas kaga ti kon masugat man dito ini siya sa may bahin niya karon sang Greece or mabuligan ni siya sa iya sini dito nga pagpabulong ti maayo gid no so basta nga makuan lang niya karon mabutang na iya karon sa maayo sining nga kahimtangan ang ining nasambitan sining Pinoy nga ginakabalakan gid sa aton sining mga OFWs amo na nga nag-reach out gid sila diri man sa aton sabay niya karon sang Bombo Radio para nga pinagidre ti mapalabot taman sa aton sining sa inyo dra sa mga viewers naton sa mga listeners naton kung sino may hibalo kaga nakakilala basi may mga pamilya pa inadri or sa pamilya man no mismo ni Harold Nicolas amo ning iya sining kaimtangan niya karon dito sa may pungsod Greece. 59 minutos na nakaligad sa atak ng alas 11 ang iban pa sini karon sa aton sini nga mga kabombo kag dugang nga mga informasyon balita balikanta pagkatapos gilamang sang Bombo Network News. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kun mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang tatlo ka sahay isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung kolesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala Pilipinas sa numang oras sa buong mundo. Naritang Bombo Network News Noon Time Edition. Araw ngayon ang Sabado, Mayo 21 na 2022 sa ulo ng ating mga balita. Panibagong price adjustment naman sa oil products asahan sa susunod na linggo ayon yan sa Department of Energy. Sa atin namang ulat panahon, abay flood alert. Nakataas ngayon sa ilang bahagi ng Luzon, dilan pa rin sa habagat ayon naman sa Pag-asa.
Mga nakitang maliit na bilang ng hindi pagkakatugma sa vote count, hindi nangangailangan or nangangahulugan na may irregularidad ayon yan sa PPCRB. Samantala, sa iba pa natin mga headlines, ang COVID-19 cases sa Metro Manila natili pa rin nasa low risk bagamat tumas daw yung tinatawag na reproduction rate mahigit isang linggo makaranaman ang halalan. Samantala, ang DTI naman all set na para sa transition ng papasok na bagong administrasyon. Ilang magagandang programa irerekomendang ipagpatuloy. Samantala, balita naman para sa mga manggagawa, lalo doon sa may lugar ng Socsargen area, yung Regional Wage Board inaprubahan na rin ang minimum wage hike. At sa international news naman, ang Mariupol siege doon sa syudad ng Ukraine tinapos na umano ng Russia at nagdeklara na rin ng complete victory. Sa sports naman, sa NBA, ang Golden State Warriors abansi na sa dalawang panalo laban naman sa Dallas Mavericks na nagpapatuloy pa rin na Western Conference Finals. At live via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kastar Nation, paghanda na umano ang panibagong dagdag na naman na bawas sa presyo ng produktong petrolyo para sa sunod na linggo. Ayon sa oil industry sources ay nagpahiwatig sila na posibleng magkaroon ng 2 pesos hanggang 3 pesos daw na good news tapyas doon sa laga ng kada litro ng diesel. Pero may pagtaas na naman ng 3 pesos 50 centimos hanggang 4 pesos and 50 centimos ang presyo na naman ng kada litro po ng gasolina. Habang yung kerosina ay maaring nanatili pa rin lamang sa kasalukuyang presyuhan. Ayon pa sa Department of Energy, pagkataya ito na ibinati naman daw sa 4 na araw na trading sa linggong ito. Ganman, maaari pa rin daw magkaroon ng pagkakaiba pa rin ang eksaktong price adjustment ng mga kumpanya ng langis na maaaring magkaroon na ng kalinawan sa darating naman na Lunes para naman sa implementasyon sa darating na Martes. Bombo Weather Update. Yung pag-asa, patuloy po naman ang babala doon sa ilang lugar sa ating bansa. Dahil sa itong habagat daw abay, lalo pa raw lumalakas naman silang lugar. May buong detalye dito si Bombo Dennis Samito. Yes, Bombo Elmar, ang kasalukuyan ngang mga pag-ulan na nararanasan sa extreme northern Luzon, yan ay epekto ng lumalakas na habagat at titindi pa yan sa mga darating na araw. At batay nga dito sa inilabas na data ng Pag-asa DOST sa pamamagitan ng kanilang Himawari data, ay pinapakita natin dito sa satellite image yung mga kumpul ng kaulapan. Concentrated ito dyan sa dulong hilagang Luzon. Ang apektado nito ay ang Region 1 o Ilocos Region at ang Cagayan Valley at maging ang Cordillera Administrative Region at Region 3 o yung Central Luzon. At dahil nga kasama yung Central Luzon, ang Metro Manila ay magiging maulap din ang lagay ng panahon at mamaya asahan din mga bigla ang buhos ng ulan lalo na sa dakong hapon at gabi. Sa monitoring ng Pag-asa DOST, ang mataas ang tsansa na magkaroon ng malalakas na pag-ulan yung Central Luzon at ganon din yung Northern Luzon o yung Ilocos Region in particular at yung flood alert ay nakataas dyan ngayon batay dito sa kanilang color-coded data. Ibig sabihin, Bombo Elmar, ang tsansa ng pag-ulan ay higit sa karaniwang buhos ng ulan. Nangangahulugan din ito na maaaring maglinger yan hanggat nananatili yung nakataas na alerto. So kung mapapansin, clear naman sa ilang parte ng ating bansa. Ngunit dito sa area ng Hilagang Luzon, talagang covered siya ng makapal na ulap, bunsod ng habagat na umiiral. Ito'y nanggagaling sa West Philippine Sea at umaakyat, Bombo Elmar. At yan ay mas titindi pa sa pagsapit ng 2 o 3 linggo mula ngayon. Kaya paghanda ng ating mga kababayan, yung Metro Manila ay nasa western section ng ating bansa. Ang Western Visayas, of course, at yung Palawan area, yan yung mga common na makakaranas ng mga
pagbaha at pagguho ng lupa kung sakasakali nga na magtutuloy-tuloy itong mga pag-ulan. Wala naman na monitor ang pag-asa na aktibong bagyo dito sa may Pacific Ocean, ngunit magdadala pa rin ng mga pag-ulan ang umiiral na habagat, at kung may mga mabubuo na iba pang weather system, ating i-alerto ang ating mga kababayan hinggil dyan, sapagkat sa ngayon ay rainy season, hindi imposible ang pagkakaroon ng mga aktibong weather system sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility, Bombo Elmar. Bobo Dennis, kahapon hanggang kagabi sa Metro Manila, may mga lugar na agad na tumaas yung tubig, pero agad naman itong humupa at bumaba rin naman. At what about bukas ng linggo, para doon sa kalaman ng ating mga kababayan natin na mamamasyal, yung maglalaba sa weekend na ito, Bobo Dennis, kumusta rin ang magiging lagay araw ng linggo? Makakatugon din naman ito, Bombo Elmar. Kumbaga, itong mga pag-ulan na ito may positive at negative effect, pero titignan natin yung mga posibilidad na magiging positibong dulot nito, at ganun din yung mga pag-iingat ay kaagapay pa rin dito sa mga paalala ng Pag-asa tuwi-tuwi, lalo na pagka may mga ganitong nagpapalit ng panahon. Yung rainy season sa ating bansa ay karaniwan naman nakakalendaryo na yan, Bombo Elmar. Napaaga nga lang yung pasok, pero yan ay nangyayari sa kalagitnaan ng taon. Pero ngayon ay Mayo pa lamang pumasok na itong panahon ng tag-ulan. Ibig sabihin, mas malaki ang tsansa na may mga lugar na saturated na agad pagpasok pa nung mas malalakas na mga pag-ulan. At yung tinatawag nating typhoon season, usually dito sa kalendaryo ng Pag-asa DOST, tinitingnan din natin yung tracking at iba pa na data ng Pag-asa ay yung July, August and September. Well, yung pagpasok ng bare months, ibang usapan yan. Mas malalakas na yung mga bagyong pumapasok dyan. But as of now, yung minomonitor natin, yung July, August, and September, yan yung typhoon season. At iba yung pag-iingat yung kinakailangan nating gawin dyan, Bombo Elmar. Lalo't itong Metro Manila, kahit nagkaroon ng adjustment o dumping doon sa mga kalsada, ay nananatili pa rin ang panganib ng mga pagbaha. So patuloy tayong magbibigay ng mga update hinggil pa rin dito sa kalagayan ng ating panahon. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, nilinaw po ng Citizens Arm ng Commission Elections sa COMELEC na Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRB yung nakitang hindi pagkakatugma ng mga vote counts mula sa physical copies ng election returns, doon naman sa digitally transmitted results ay hindi nangahulugan na may irregularidad. Ayon sa tagapagsalita ng PPCRB na si Attorney Van de la Cruz, na ang discrepancies sa tabulations ay nasa 1 o 2 boto lamang para sa isang kandidato sa presidential, vice presidential o senatorial race. Kung kaya't yung maliit na bilang na ito ay hindi niya makakapekto sa mahigit 31 million na boto ng presidential frontrunner, ang presumptive president na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At mga pangalawa rito itong si presidential race, itong si vice president sa pagkapangalawang Pangulo, itong si Davao o kaya naman ay Davao City Mayor Sara Duterte sa pagkapangalawang Pangulo. Ayon pa dito kay De La Cruz ng PPCRB, mayroong 4 na election returns umano ang nadiscover ng kanilang volunteers na hindi nagtugma doon sa electronically transmitted election returns o ERS. Yung ERS na may discrepancies sa actual vote count ay mula sa Mandawan, Masbate. Mula daw yan sa munisipalidad ng Pitogo, Sariaya naman sa Quezon Province, at sa Lapu-Lapu City, doon naman sa Cebu Province. Ang magkaibang vote counts na ito ay nakita mula sa batch ng election returns na manual na vinavalidate pa rin ng PPCRB nitong nakalipas na araw, at ikinukumpara naman doon sa mga digitized results na pinapadala sa transparency server sa UST Command Center, kung saan nga doon nga nagkampo itong PPCRB. Kung ganito ay pinapaalam naman ang PCRB sa COMELEC naturang insidente, at kasalukuyang inaantay pa rito yung explanation naman ng COMELEC. Tiniyak naman ng PPCRB na naturang findings ay hindi indikasyon na may nangyaring fraud. Ito ang unang pagkakataon daw na may nakitang inconsistencies ang PPCRB sa actual vote counts.
Samantala sa karagdagan pang balita, nasa moderate risk level ngayon ang reproduction rate o ang kapasidad ng COVID-19 na kumalat sa Metro Manila mahigit isang linggo matapos nga ang halalan dito sa bansa. Ayon sa Octa Research Group, ang reproduction numbers sa National Capital Region ay nasa 0.19 noong May 13 hanggang May 19. Mula naman ito sa dating low risk level nito nga na nasa 0.76 lamang noong May 6 hanggang May 12. Sa ganitong rate, ang kumpirmadong kaso anya ng COVID-19 ay maaaring makapanghawa pa ng isa pang individual. Umakyat din ang 7-day average ng bagong COVID-19 infections sa 19% hanggang sa 71 cases sa kaparehong period. Mula ito sa dating 59 na mga cases na naitala noong nagdaang mga linggo. Subalit sa kabuuan naman, nananatiling nasa low risk pa rin para sa COVID-19 ang buong Metro Manila. Gayon din sa iba pang mga ginagamit ding indicators, kabilang na dyan ang healthcare utilization rate sa rehiyon ay hindi rin nagbabago at hindi pa nakikitaan sa ngayon na umakyat sa higher risk level. Ayon sa Department of Health, nananatiling nasa minimal risk ang Metro Manila kung saan ang bahagyang pagtaas anya ng mga kaso ay wala namang impact sa healthcare system ngayon ng bansa. Samantala naman, sa ibang balita, inalerto po ng Bureau of Immigration ng Commissioner na si Jaime Morente yung publiko kaugnay pa rin ang panibagong online modus na gumagamit sa pangalan ng mga outgoing officials ng Duterte administration. Ayon dito kay Morente, maging siya raw ay hindi nakaligtas at nagamit sa panghihingi ng pera sa abroad. Sa initial daw na investigation, nagpapanggap umano ang sindikato bilang kaibigan na nangangailangan ng pera dahil sa hindi siya makapag-transact sa bangko o kaya naman ay payment center. Tiniyak naman ng opisyal ng Bureau of Immigration na nakipugnay na sila sa cybercrime authorities para mahuli yung mga nasa likod naman daw ng mga sindikatong ito. Samantala pa rin sa iba pang mga balita naman, nakatanggap ang Pilipinas ng donasyon mula mismo doon sa Saudi Arabia na nagkakalaga ng katumbas na 3.2 million US dollars para naman sa humanitarian at tulong na pinansyal para sa rehabilitasyon ng Marawi City at gayon na rin sa kampanya o COVID response ng gobyerno ng Pilipinas. Gagamitin din ang naturang donasyon para tulungan ang mga lugar sa bansa na makarecover mula sa epekto ng bagyong Odette na nagresulta ng pinsala sa maraming lugar noong nakalipas na December 2021. Ayon pa sa Royal Embassy ng Saudi Arabia sa Metro Manila, kabilang sa bibigay na donasyon ay medical at preventive equipment at supplies na nagkakalaga ng 1.7 million US dollars. Nagbigay din ng donasyon ang Saudi government ng 1.5 million US dollars para naman sa Department of Health, para naman sa mga health facilities doon sa Marawi kung saan patuloy naman ang rehabilitasyon. Samantala pa rin ang Department of Trade and Industry may update naman para naman dito sa transition period sa papasok na bagong administrasyon at yung pinagmamalaki nilang programa na dapat daw ituloy ng papasok naman na Marcos administration. At may detalye pa dito si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, handang-handa na ang Department of Trade and Industry sa kanilang gagawing transition sa papasok na bagong administrasyon. At sinabi ni DTI Undersecretary Ruth Castello na kapag sumite na sila ng mga major programs at accomplishment report sa Presidential Management Staff o PMS na siyang lumilikom sa lahat ng mga transition reports and plans ng iba't ibang gabinete o kaya ay tanggapan ng pamahalaan. Ayon kay Yusek Castello ay nakapaghanda na rin sila ng i-report kay outgoing Secretary Ramon Lopez at nakahanda raw sila na magbigay ng briefing doon naman sa incoming Secretary ng DTI. Dagdag pa ni Yusek Castello na nakatakda nilang i-rekomenda ang mga major programs, lalo na yung mga mahalaga na pinapaginabangan ngayon ng mga consumers sa kanilang susunod na administrasyon para ipagpatuloy dahil nga may pakinabang dito ang mga consumers. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Ruth Castello.
Nag-submit kami ng mga major programs and accomplishments ng each function group. Nasa PMS na rin po, sa Presidential Management Staff. Meron din po kaming sarili dito sa DTI para matulungan si Secretary Lopez na ma-brief yung bago pong papasok na secretary. So, ready naman po kami anytime kung ipatawag kami ng bagong magiging secretary natin or kung kailangan mag-briefing kami, ready po ang DTI. But very importantly, Yusek, yung mga existing programs natin na nakita natin na malaking benefit para sa bansa, itutuloy po rin natin and will make the recommendations, necessary recommendations po sa bagong secretary para ituloy talaga at masuportahan yung mga programa. Nakatakdang magkaroon nga ng formal na transisyon o kaya yung transition period sa incoming administration kapag naideklara na o kaya ay naproklama ng Kongreso ang bagong presidente at vice-presidente na lumalabas nga itong sina dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Davao City Inday Sara Duterte Bombo Elmar. Yes, Bombo yes, Raymond. Bombo Elmar. I'm just wondering, di ba, ni-report ng Malacanang kinumpirma merong transition team sa pangunan nitong si Executive Secretary Midaldea. Pero lumalabas ngayon, so bawat gabinete ba ng Pangulong Duterte, magkakaroon sila ng meeting of minds o kaya naman na transition mismo o pulong doon sa incoming na counterparts nila ng Marcos administration ng gabinete rin na Bombo Raymond? Tama ka dyan, Bombo Elmar. Unang-una, itong si Executive Secretary Salvador Medialdea ang pinuno ng Transition Committee na binuo. At itong makakausap ni Secretary Medialdea at ng kanyang kasama ang yung counterpart naman nila doon sa panig ni na siguro itong si spokesperson ni dating Senador Bongbong Marcos na si Attorney Vic Rodriguez na lumulutang nga na siya yung posible na maging Executive Secretary. So magkaroon sila ng turnover transition doon sa mismong Executive Department. Meanwhile, meron ding hiwalay na transition period, transition kumbaga activities sa pagitan naman ng per agency. For example, to that matter, yung Department of Trade and Industry sa kanilang papasok naman na incoming DTI Secretary. Gawin din sa DOJ. Yung itong si Secretary Menardo Guevara ay meron ding transition na hiwalay doon sa incoming Justice Secretary. So para maging seamless, kumbaga maging suabe yung transition ng per department maliban doon sa taas, doon sa Office of the President na pangunahan ni Medialdea Bombo Elmar. Talagang hindi ganun kasimple Bombo Raymond. By the way, nitong the past few days, si Pangulong Duterte hindi nakita sa kanyang lingguhan sana na programa niya na Talk to the Pill. What happened, Bombo Raymond? Well, ang sinabi lamang ni Presidential Spokesperson Martin Andanar Bombo Elmar ay this week talagang wala naka-schedule na talk to the people ni Pangulong Duterte. So, abangan natin next week kung meron pa. Lalo pat ang Pangulong Duterte ay abala na rin sa kanyang sariling transition at paglilipat na ng mga gamit pa-uwi sa Davao City dahil next week, Bombo Elmar, ay aarangkada na nga yung canvassing ng Kongreso bago magproklama ng bagong presidente at vice-presidente. And come July 30, yun, talagang may bago na tayong administrasyon, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, kinumpirma ng Quezon City Government na suspendido na ang isang high-ranking official na nadiskubre at napatunayang sangkot daw sa sexual harassment sa isang empleyado. Una rito, nagbanta si Mayor Joy Belmonte na zero tolerance lalo na sa mga sexual harassment sa Quezon City Hall. Una rito, sa usulat ng babaeng empleyado ay kanyang isinumbong kay Mayor Belmonte yung ilang insidente umano ng verbal at physical sexual harassment na ginagawa sa kanya naturang high-ranking official.
Ang naturang reklamo dinulog na rin sa Committee on Decorum ang Investigation Legislative Department para sa kakulang investigasyon at rekomendasyon. Matapos daw ang ilang mga pagdinig kung saan si Vice Mayor Gian Soto, ang disciplining authority, ay napatunayan na naturang opisyal na guilty ng sexual harassment bate na rin sa rules o administrative cases in the civil service na may parusa ito ng suspension without pay ng 6 na buwan. Samantala, isa pang sexual harassment complaint ang isinampa rin umano sa Quezon City Hall laban sa isa pang local government employee at kasalukuyan na ratong inimbestigahan. Tumanggi naman ang lokal na pamahalaan ng Quezon City na ibulgar sa publiko yung mga pangalan ng mga suspect at yun naman yung babaeng naging biktima. Kakaragdagang balita, muling ipinaalala ng Food and Drug Administration o FDA sa publiko na mag-ingat sa pagbili at paggamit ng mga peking gamot. Ayon sa FDA, binabalaan din nila ang mga healthcare professionals at publiko dahil nga sa naglipa ng mga peking gamot sa merkado na maaaring magdulot naman ng panganib sa kalusugan ng mga gagamit. Kabilang nga kapag sa mga abiso na ito ng FDA ay ang paggamit ng beripikadong peking gamot na mefenamic acid o Ponstan na 500 mg tablet. Ayon sa FDA, maging ang mga establishmento ay binalaan na huwag magbenta ng mga peking gamot. Tinukoy pa ng FDA ang batas doon sa mga mapapatunayang nagbebenta ng peking produkto. Samantala naman, ang Supreme Court petitioners iginit naman na 3 votes daw yung nakuhang boto ng presumptive President Marcos at hangad daw na magpalabas na rin ng TRO o pagmapahinto daw yung nalalapit na canvassing. At may panayam dito ang Bombo Radyo Legazpi. Nilinaw ngayon ng ilang petitioners na nananawagan sa Supreme Court ng pagpapalabas ng temporary restraining order sa canvassing ng boto ni presumptive President Bongbong Marcos na wala silang kinikilingang sinumang kandidato. Ayon kay Attorney Howard Calleja sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, nais lamang nila na maipatupad ng maayos ang batas na walang kinikilingan. Paliwanag nito na ni minsan ay hindi naging kwalipikadong kandidato si Marcos dahil nagsinungaling ito sa kanyang certificate of candidacy hinggil sa paglamag sa tax code at pagiging convict sa isang kaso na may kaparusahang perpetual disqualification to hold public office. Anya ay hinatulan ito ng pagkabigo sa pag-file ng income tax returns simula taong 1982 hanggang 1985. Dahil dito ay may tuturing anyang stray votes ang nakuha ni Marcos at ang valid candidate na nakakuha ng pinakamalaking boto ang dapat na ihalal bilang Pangulo ng bansa. Tila anya lumalabas ngayon na maaaring gumawa ng anumang uri ng paglabag sa batas ang sinuman basta hawak nito ang boto ng mayorya dahil kampante ito na hindi mananagot sa batas. Subalit nilinaw ni Calleja na sakaling manumpa bilang susunod na pangalawang Pangulo si presumptive Vice President Sara Duterte Carpio ay maaari itong pangsamantalang maging acting president habang dinidinig ang naturang kaso. Hangad naman ngayon ng naturang petitioner na agad na magpaluwas ang desisyon ng Korte Suprema sa lalong madaling panahon upang mabigyang linaw ang naturang issue. Yung ating Vice President can act as a president while a duly elected president can be proclaimed and take oath. Si Attorney Howard Calleja, isa sa mga Supreme Court petitioners. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Nakumpiska naman ng Bureau of Customs kasama ang Customs Intelligence and Investigation Service Intellectual Property Rights Division ang mga iligal na produkto na umaabot sa 590 million pesos. Una nang nagsagawa ang mga tauhan ng custom kasama ang Armed Forces of the Philippines ng pag-inspeksyon sa warehouse ng Maclean Storage Facility sa Bacoor City, Cavite. Sa isinagawang inventory, lumalabas na mga counterfeit goods ang mga ito na kinabibilangan ng mga sikat na brand name, gayon din mga construction supply, power tools, mga marine communications, telecommunication devices, assorted foodstuff at marami pang iba. Sa hiwalay ding operasyon ay nasamsam din ng mga otoridad ang nasa 78 million pesos na mga produkto sa isang warehouses sa may Fuchon Industrial Compound sa may Balagtas, Bulacan. Nakita rin sa may warehouse ang isang shipment container na ayon sa unang deklarasyon ng cargo ay
mga steel channel, pero nang buksan naman ang mga ito ay mga aluminum profiles pala. Lumalabas naman sa report ng Bureau of Customs sa first quarter ng taong ito ay nakakonfiscate na sila ng smuggled goods na tinatayang katumbas po yan ng 3.89 billion pesos. Samantala naman, magandang balita pa rin doon sa kasalukuyang natatanggap ng mga diskwento ng ating mga senior citizens at persons with disabilities sa mga physical stores at iba pang mga pasilidad na nakatakdang makatanggap din ang mga ito ng mga discounts at exemption mula sa value-added tax sa pagbili ng mga produktong online. Ngayong ilang presyo ng bilihin na nagtaas na naman. Sa inisyong una rito na Joint Memorandum Circular, nakasad na entitled para sa 20% discount at 12% VAT exempt sa kanilang bibilihing goods and services at 55 mga special discounts para sa mga basic necessities at mga pangunahing mga bilihin. Kabilang dito yung mga gamot at medical supplies, mga home health care services, professional fees sa mga private hospitals, mga medical facilities, outpatient clinics, medical at dental services, diagnostics at laboratory fees, mga public transportation fares, service sa mga hotels, restaurants at recreation centers, maging sa mga teatro, cinema at iba pa. Kailangan lamang deklara ng isang individual na siya ay isang person with disabilities o kaya naman ay senior citizen kapag bibili online platform at mag-attach ng kopya ng kanilang ID bilang namang katibayan. Samantala, magandang balita rin dahil aprobado na ng Wage Board ang 32 pesos ng karagdagang arawang sahod para sa mga wage earners sa Maisok Sargent o Region 12. Ayon kay Attorney Sixto Rodriguez, ang Regional Director o DOLE Region 6, magiging 368 pesos na ang minimum daily wage rate sa Region 12 mula sa dating 347 pesos. Ibinahagi naman ni Director Ruli Francia ang Information and Publication Service ng DOLE na nag-issue na rin ng wage order ang Regional Wage Board sa may Region 4B o Mimaropa Region. Sa Region 4B, nasa 35 pesos naman ang itataas sa arawahang sahod, kung kaya't mula sa dating 320 pesos ay tataas na yung wage daily sahod ng mga wage earners sa rehiyon ng 355 pesos. Para naman sa mga kasambahay, madadagdagan ang kanilang sweldo ng 1,000 pesos, kung kaya't ang kanilang magiging buwanang sahod na ay magiging 4,500 pesos sa Region 4B. Samantala sa pang balita naman, kakailanganin daw ng 30 billion pesos hanggang 40 billion pesos ng incoming administration para matugunan ang kakulangan ng supply ng bigas sa second half ng taon dahil sa tumataas na presyuhan ng fertilizer. Ayon sa isang opisyal ng Department of Agriculture, lalo na si Undersecretary Fermin Adriano, ito ay bilang warning sa sunod na administrasyon dahil sa hindi niya alam kung sasapat ba ang supply ng bigas sa second half ng kasalukuyang taon kung saan posibleng magkaroon ng problema kapag hindi niya mabigyan ng ayuda ang mga magsasaka at para na rin sa kanilang kailang mga pataba. Posible din na niya na magkaroon ng contraction ng 1.1 million metric tons sa palay o paddy rice output. Sinabi pa ng opisyal ng agriculture na sinusulong na yun ng kagawaran ang produksyon ng mas marami pang binhi na ibigay ng libre para sa mga magsasaka. Igit din ito na ang supply ng pagkain sa mga mahirap na bansa ang mas mahirapan buso na rin ng giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Noon na rito ay nagbabala si Agricultural Secretary William Dar sa banta ng food crisis, dala pa rin ng mataas na presyuhan sa mga farm inputs sa ikalawang semester ng kasalukuyang taon na nagpalala pa ang COVID-19 pandemic sa ekonomiya ng bansa at gina rin ay pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo at yung giyera nga doon naman sa Ukraine. Bombo International News. Idineklara na ng Russia ang panalo nito matapos ang ilang buwang pakikipaglaban para masakop ang port city ng Mariupol sa Ukraine. Ayon sa Moscow officials, sumuko na ang nalalabing Ukrainian fighters na nagdedepensa sa Azovstal steel plant sa kabisera. Ang naturang planta nga ang nagsilbing huling kanlungan ng Ukrainian forces para pigilan ang Russia na tuluyang makubkob ang kabisera na ngayon ay lubos ng napinsala. Ang paglikas nitong Biyernes ang siyang markaan niya ng pagtatapos ng itinuturing na most destructive stage ng giyera sa Mariupol dahil nasa kontrol na ng Russian Armed Forces ang underground facilities kung saan nagtago ang mga sundalo ng Ukraine. Kinumpirma naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na binigyan ng permiso mula sa military command ang nalalabing mga Ukrainian defenders na lisanin ang lugar para na rin mailigtas ang kanilang buhay. Bombo Sports News.
Samantala naman, silver medalist na nagpapatuloy naman sa Southeast Asian Games. Ang kanyang pagbabahagi naman sa pagiging atleta at sinasabayan pa ng pag-aaral. May report dito ang Star FM Cebu. Ibinahagi ng Cebuano Triathlon silver medalist na malaki umanong hamon para sa kanya ang pagsasabayin ang pag-iensayo at pag-aaral. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Andrew Kim Remolino na tubong Talisay City, Cebu, sinabi nitong dapat pa umanong may time management at deadline para mabalanse ang oras sa training at pag-aaral. Ayon pa kay Remolino, kailangan pa umanong umising ng maaga para mag-ensayo bago pumasok sa klase at pagkatapos naman ng pasok ay muli namang mag-training. Ganun pa man, nagawa naman umano nitong i-manage ang kanyang oras. Ikinuwento pa nito na ilan sa mga natutunan niya sa SEA Games ngayong taon ay ang hindi magpakampante at dapat laging magsumikap. We should always need to strive and improve ourselves po na parang hanapin po yung the best version of ourselves during the race. Bahagi ng pahayagan ni Andrew Kim Remolino, nagbigay din ng payo ang 22 anyos na Cebuano sa iba pang atleta sa mga gustong pumasok sa pagka-atleta. For me is just to keep dreaming and at the same time is to work for your dreams kasi parang kung stop ka lang sa good dream, parang walang mangyayari. So you have to make parang move or you have to do work to achieve your dreams. Maaalala na nakasunggit din ng silver medal sa triathlon si Remolino sa ginanap na 30th Southeast Asian Games dito sa bansa. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Isa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Samantala, pahabol pa na sports balita sa NBA. Abay, nagtala ng come from behind win ang Golden State Warriors laban naman sa Dallas Mavericks upang makuha ang kalawang panalo sa nagpapatuloy pa rin na Western Conference Finals. Una rito sa first half, abansi pa rito ang Mavs pero sa huli humabol na ang Warriors hanggang sa pagtatapos naman ng laro sa score na 126-117. Nanguna sa pagbangon ng Warriors itong si Stephen Curry na may 32 points kabilang na ang 6 na 3-pointers at 8 rebounds. Ang kanyang ka-teammate na si Kevin Looney ay nagtala rin ng career high na 21 puntos at 12 na rebounds sa kampo ng Mavs. Labis naman ang panginaya ng Mavs kung saan nasayang ang ginawang diskarte ng superstar na si Luka Doncic na kumamada ng 42 big points kung saan ang 18 puntos ay naipasok naman ni Luka sa first quarter pa lamang ng Game 3 at ang Game 3 nga ay magpapatuloy naman dyan sa teritoryo ng Mavs na sa darating na puyan na Lunes. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition at live via satellite worldwide mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Atak na nga alas 12 sa Udto. Pabrik 3 sa aton sining nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto po sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. I-try naton sila karon nga malabot ang aton sila nga koneksyon dito direktamente sa may pungsod Greece. Angot ini sa ginapahayag isa ka Ilonggo nga na confine sa isa ka ospital dito sa may road sa Greece matapos nga ini ang ginapahayag nag-suffer sang stroke. Ang Ilonggo nga ini initially ang pangalan nga nagagwa sa aton sining mga kabombo ang hindi pa sa karon ma-confirm kon bala amo gid maning iya sini karon yang pangalan no but ginatingwaan ini isang mga overseas Filipino workers man direkta dito sa may bahin niya karon sa Greece nga mapalabot man ini kag malabot man ang iya sining pamilya kun balati taga diri gid man ini sa Iloilo. That's why nga isa man kita diri sa bahin sang Bombo Radio Iloilo sa mga palabotan nila sini isang mensahe para nga pinagi diri sa aton. No, matigayon ini karon yang mapalabot man kung taga diri man sa Iloilo ang ining nasambitan yang overseas Filipino worker. Nakita lang dito sa isa man ka Pinay nga OFW kaga ining Pinay OFW amo ni ang nag-post sa social media nga gin-share man sang ila sining mga kaupdanan sining mga overseas Filipino workers hasta ngati nagalapta ini kag nakalabot gani sa aton diri sa bahin sang Bombo Radio Iloilo. So i-try taning malabot ang aton sining connection dito sa may area sang Greece. May mga initial na kita sining pagkigangot kay na sa ila
Pero may ara lang sang jutay nga problema dito man karon sa ila iya sining connection or sa aton sining connection dito sa ila sa may bay niya karon sang pungsod sang Greece. 33 minutos na nakaligad sa takna nga alas 12 sa udto diri sa aton sining pagpangalagad sa mga motorista naton. Ti good news ini para lang ugaling sa mga nagagamit iya sang krudo kay sa palaboton sining Martes sa masunod sining semana may ara sang ginapahayag diri nga oil price rollback sa presyo lang galing sang diesel. So ang gina-project sa diri nga mag-us-us ang presyo sang diesel sa 2 pesos kag 40 sentimos tubtob, 2 pesos kag 70 sentimos kada litro ina. Bad news naman para sa mga motorista naton nga nagagamit iya sang gasolina para sa ila sining nga mga sasakyan. Kay kon may rollback sa diesel, may ara naman sang oil price hike sa gasolina. So magasaka ini sang 4 pesos sa tubtob, 4 pesos kag 30 sentimos base sa mga projection siya diri karon sang Department of Energy. Di amo naman may ara sang panibag-o naman nga saka sa presyo sang gasolina. May matuod, may natabo sining rollback this week sa nagligad lang sining Martes, pero ti bawi-o naman niya sa sunod semana. Pero sa diesel, ti amo ning daw first time goroning sa magkasunod sining semana may ara sang rollback sa presyo since January of 2022 sa ato niya sining mga kabombo. Subong lang sunod 2 ka semana may ara iya sang rollback sa presyo sa diesel. Kaysa nagligad, masigi-sigi ang oil price hike. Pagkasunod semana, ti ma-rollback. Pagkasunod semana, bawi o naman sang oil price hike. 35 minutos na nakaligad sa takna nga alas 12 sa utodri sa aton sining pagpangalagad sa ating linya. Makakasama natin ngayon ang ating kababayan direkta sa bansang Greece sa ating linya, si Mr. Conrado Rivera. Mr. Rivera, sir, good noon po. Welcome dito sa Bombo Radio Iloilo. Kasama ninyo si Bombo Donny Digala. Live po kayo by Viber dito sa Bombo Radio Iloilo. Hello, sir? Yes, sir. Yes, sir? Oo. Tanong ko lang, sir, tanong ko lang kung wala kaya magiging problema kung nag-report kami sa inyo dahil sa isang kababayan natin dito sa Greece na nangailangan ng tulong. Oo. Anyway, sir, yung sa atin ngayon, tinutulungan natin na maipaabot, tinutulungan natin na maipanawagan sa mga pamilya niya or sa mga concerned agencies natin upang matulungan na maipaabot ang concern nitong kababayan natin dyan na naka-confine sa isang ospital sa bahagi ng Greece. By the way, paano nyo, sir, nalaman na Pinoy pala ito at sinasabing isang Ilonggo at taga dito sa amin sa area ng Iloilo? Nag-push yung isang kaibigan ko doon sa island, sir, na Rhodos Island, dito sa Greece, na may isang Pilipino na naka-confine doon na walang nag-aasikaso. Mahina na. Hindi na raw makausap. 2 linggo na raw doon sa ospital. Kahit passport, wala siyang passport. Ngayon, nag-post siya sa Facebook, nagalit yata yung asawa daw, yung seaman. Ewan ko. Yung nag-post, ang kasama nyo ring OFW? Yung OFW dito, sir, na aksidente lang na napunta sa ospital dahil yung amo niya na-confine doon sa ospital na yun. Ngayon, linapitan daw siya ng staff doon sa hospital kasi ang karamihan dito kasi na doktor dito hindi nakapagsalita ng English. Kaya yun daw, tinanong sa kanya kung anong kausapin daw yung seaman na yun. Wala daw siyang masabi daw kundi Pilipino lang. Oo. So, nagkaintindihan sila? Mahinang-mahina na raw siya, tapos mabaho na siya dahil wala siyang naglilinis sa kanya. Kaya ang ginawa yung Pilipina, nilinisan niya. Tapos,
Inutusan ko rin siya kagabi na puntahan niya para titignan kung may mga passport siya, ID. Ang sabi niya sa akin, wala daw. Oo. Wala naman daw siyang napupunta ng bibisita sa kanya. Minsan lang daw na may napunta, wala na. Ano daw ang dahilan, sir? Bakit na ospital itong seaman? Parang stroke yata, sir. Kasi hindi niya raw maigalaw yung kalating katawan niya. Yun, nakahiga na lang. Tapos hindi makapagsalita. Yung wala siyang maisip na masabi niya na anong nangyari sa kanya, anong contact number niya dyan sa Pilipinas, wala siyang maisip daw. Kaya tumawag sa akin, humingi ng tulong na kung saan natin ilalapit. Yung problema na yon, kawawa naman kasi. Okay. May initial information, sir, na ang pangalan daw ng seaman is Harold Nicolas. Paano niyo nalaman na ito yung identity niya? Nakita niya raw sa kanya, di ba, kung naka-confine ka, makita kayong sa papel na nakalagay sa may paanan niya. Yes, sir. Yun lang. Pero walang mga IDs Ano, sir? Wala siyang mga IDs na dala doon na nang ma-confine siya? Second yung sinabi yung Pilipina kagabi kasi nakiusap ko nung alas 12 ng gabi dito kasi nandun yung Pilipina para linisan niya, titignan niya kung anong mga mayroon sa kanya. Wala daw sa bag niya maliit, may bag siya daw na maliit pero wala daw eh. Walang nakita. Oo. Napag-alaman ba, sir, kung sino yung nagdala sa kanya sa ospital at saan siya galing before siya na ospital, Sir Conrad? Ano, sir? Ano? Iulit? Nalaman ba, sir, kung sino yung nagdala sa kanya sa ospital? Wala nga raw makasabi, sir, kasi hindi naman na siya makapagsalita. Pero sabi daw yung katabi niyang pasyente, mayroon siyang minsan dumalaw. Pero wala na hanggang wala nang dumadalaw daw. Kaya ang nagpapakain lang daw, nurse, ganun. Pero mabaho na yung katawan niya kasi siyempre hindi na siya makakagalaw. Kaya naawa yung isang Pilipina, nilinisan niya. Okay. So after na nakaabot sa inyo itong informasyon, sir, kumontak rin kayo sa iba't ibang agencies natin. So far, ano na yung mga na-reach out nyo na mga agencies, Sir Conrad? Yun lang, sir. Yung na-search ko rin yung asawa niya, pero nag-message ako sa asawa niya, walang sagot. Okay. How about normally yan, sir, di ba? Di ba, sir, normally yan, pagka passenger na international yan, may doktor yan, di ba? Bakit iniwan doon sa ospital na yun? Ang karamihan dito kasi na hospital na mga overseas worker, hindi nakakalusot sa mga kanayan, lalo pag mahina na. Okay, so yung mga katanungan sana na kung makakapagsalita lang itong seaman, pwede niyang masagot. Kaya lang, hirap pa itong magsalita sa sana. sir? Hindi niya raw, wala siyang kanang memory niya raw. Nasabi lang niya daw na pilit na inintindi yung Pilipina na Pilipino siya. At nasabi na Ilonggo or garing dito sa Iloilo. Oo, Iloilo daw, Iloilo. Pero hindi nabanggit, sir, kung saan particular na lugar sa Iloilo? Kung anong bayan or... Hindi, sir. Okay. Kwan na lang, sir. Mayroon akong binigay na kwan dyan, na picture, profile picture yung asawa. Oo. Ito rin, sir, yung asawa na sinasabi na nagalit doon sa kasamahan nyo na nag-post hinggil dito sa sitwasyon ni Harold? Oo, yun daw, sir. Yun daw nagalit eh. Sabi niya sa akin, ano ba ito? Sabi niya, tumutulong na ako, nagagalit pa. Siguro, nag-negative thinking siguro yung babae. Baka sabihin niya na, alam mo naman ang seaman, di ba?
kung saan sila makarating. Pero hindi, kaibigan ko yun, kilala ko yun. Okay. Sa Philippine Embassy, naka-report ba kayo ng incident na ito, Sir Conrad? Ano, sir? Nakapaabot na kayo sa Philippine Embassy hinggil dito? Oo, sir. Nautosan na rin ako na kunin ko kung anong mga detail niya. Wala naman maipakita na passport niya, ID. Yun nga ang tinatanong sa akin yung Philippine Embassy. Kaya, mas maganda na lang kung pwede siguro puntahan ng OWA, ganun. Oo. Ano sitwasyon niya. So, yun na lang ang madaling paraan. Dapat yung pamilya niya talaga yung makalapit sa OWA or sa embahada para makasangguni kung anong pwede nilang gawin para maiuwi or matulungan itong seaman na Sir Conrad. Oo. Kung malaman sana ng kumpanya niya, pwede siguro, kaso lang baka iwan ko. Kasi 'di ba ang mga barko may mga agent sila, 'di ba? Kada port na pinupuntan nila, may agent sila, 'di ba? Oo, yun nga. So, yun nga yung sabi natin na importante talaga na yung pamilya niya, kung nakakaalam na or nalaman na yung nangyari dito sa seaman, sila mismo yung makalapit sa agency or doon sa kumpanya nila kasi sila yung may alam for sure sa mga contact nila doon, Sir Conrad. Oo, ganun nga. Sige. Sir Conrad, if ever mayroon kayong panawagan dito sa amin sa Iloilo, hinggil dito sa kababayan natin dyan sa Greece na confined ngayon sa hospital, baka nakikinig ngayon or nanonood sa ating Facebook Live ang mga pamilya niya or mga kaibigan niya, if ever taga Iloilo nga siya, ano yung mga panawagan niyo, Sir Conrad? Hello, sir? Oo. Baka may panawagan kayo, sir, sa pamilya nitong ni Harold Nicolas dito sa Iloilo. Go ahead, sir. Yun nga, sir. Nag-message na ako sa asawa niya. Hindi niya binasa. Oo. Okay. Pero na-scene niya, sir? Hindi rin? Hello, sir? Na-scene ng asawa niya yung message niyo sa Messenger? Nakita niya siguro kasi kung naman na. Pero ayaw nga yung sinabi yung kaibigan ko na nagalit siya. Baka, ewan ko kung bakit niya, in-ignore niya yung message ko sa kanya. Asawa niya yon, pinost ko pa yung picture niya sa asawa niya. Screenshot ko. Baka ano yun, sir? Baka mistaken identity? Baka magkapangalan lang sila? Or yun talaga yun, yung asawa niya? Yun naman ang sabi, sir, eh. Yun yung yung... Hindi natin sure kung yun ang asawa niya, hindi natin alam, sir. Wala akong idea na. Sige. Mr. Conrado Rivera, sir, maraming salamat po sa inyong magandang loob dyan na matulungan itong kababayan natin na hanggang ngayon na parang hindi pa rin nilalapitan or wala pa rin nagko-communicate sa kanya na mga pamilya niya. Anyway, if ever may mga development po dito sa kaso na ito, tatawag ulit kami sa inyo, Sir Conrad Rivera. Okay, sir. Okay. At ipagtuloy ko rin ng pakicommunicate sa kaibigan ko sa isang island, kasi parehas kami nasa island, iba-ibang island kami. Ipagpatuloy ko rin, sir. Maganda naman yung makatulong tayo ng kapwa natin, di ba? Ayun. Kahit pinagpupuyatan, basta makatulong lang. Oo. Sige. Again, Sir Conrado Rivera, sir, umaga dyan sa inyo ngayon sa bahagi ng Greece. Hapon na dito at tanghali. Good morning sa inyo dyan at good noon galing dito sa Iloilo. Sir, quarter to 8 na dito ng umaga. Oo. Sige. Sir Conrad, good morning sa inyo dyan at good afternoon galing dito sa Iloilo. Okay, sir. Okay, salamat. Sige. Okay, good morning. Okay. Good afternoon. Thank you, Gid. Si Mr. Conrado Rivera, isa ka overseas Filipino worker man nga nakabase dito sa Greece, kag isa man sa mga nagabulig nga mapalabot ini karon sa mga natungdan man ang sitwasyon.
sining ni certain na Harold Nicolas. Isa ka siman, nasapuan lang sa iyaman sining nga mga kasimanwa man naton nga mga OFWs nga confine niya sa isa ka ospital dito sa may Greece, matapos nga ginapahayag na stroke kag duwa ka semana na karon sa ospital, kag way gid sang may naka-communicate dito sa ospital nga pamilya niya or mga halin man sa iya sining kompanya sa ginasakyan niya sining barko. Di pa gani mabalaan kung sino yang nagdala sini dito sa iya sa ospital kag ano mga circumstansya sang ini siya ang gin-stroke, kundi ini siya na stroke, kung sa ospital ni siya na stroke or nakapanaog na ini sila sang na stroke siya. Kagaway man sa may ginbilin nga mga kontakto abi ang iya sini nga mga kaupdanan, kung mga kaupdanan gid man ang nagabilin dito sa iya kay kun may ara kun tani ang ining Pinay OFW nga naga sa pupo lang anay sa iya karon dito sa ospital, ti makontak ini nila kag mapalabuot ini sa ila sining nga kompanya kag ti kon mabalaan kun ano ginang matuod niya sining nga identity kag di nang iya sining nga address, mapalabuot man sa iya sining nga pamilya ang masubo i-address aton sining nga mga kabombo kay based to sa pahayag ni Mr. Conrad Rivera nga sang nagpost ang ila sining nga upod, may nag-comment kag ang nag-comment kuno ginapahayag asawa kag daw naakig pa nga ginpost nga nagapanawagan ang ining mga OFWs ito kay may kasimanwa sila nga why sa may nagasapupo dito sa ospital. Gin try man ni Mr. Conrad Rivera nga ma-message sa iya sining nga social media account ang ining asawa, no, ang ginapahayag asawa, pero why kuno naga-reply. Di nating alaman to mga kasimanwa naton nga kung bana gid Manila ni or kung pamilya gid Manila ni ang na disgrasya dito sa may area iya sang Greece, daw waya sila labot, daw nakig pa iya sila nga ginabuligan ini. Ti anong gusto nila sa nga matabo nga masapwan lang ni ang ining Pinoy nga siman dito sa Greece kag ti waya sila sang himuon sinidre. Ti kon why man diri abi karon nya sang himuon ang pamilya, no, kun indeed taga diri gid man ini sa Iloilo sa aton sini nga mga kabungo, at least ang aton sini nga mga government agencies, no, sa Iloilo provincial government, sa provincial capital, ti may ara kita dra ya sang opisina nga nagatutok sa concern sang mga overseas Filipino workers, no, ti may ara man kita sang overseas workers sa welfare administration kag subong lang gani ti may ara sang departamento na iyang nagatutok sa mga OFW concerns, Department of Overseas Filipinos, bag-o ning departamento nga gintukod ya under sa Duterte administration. Di try tani nga mapalabuot sa ila kag kun ma-confirm kun tani nga Ilonggo gid man ini, no, may mga naka-feedback diri sa aton nga mga kwan man, mga siman man, no, ti sa ila ya sini nga community kilalahay man ni sila kung sino inadra ang mga kaupdanan Manila yang mga siman nga halin diri sa Iloilo. But so far sa mga napalabot sa aton diri nga feedback, matapos nga ti ginpanawagan naton indire kaina, ang mga reply nila ti negative, no, why kuno sila sang or hindi nila kilala ang ining nasambitan niya karon nga siman. Nakita man nila sini ang ining itsura sang siman nga ning ara karon niya confined sa ospital. Ginpakita na sa aton sini nga Facebook live, ti daw hindi kuno sila familiar sa Harold Nicolas nga siman, no, why kuno sang kilala iya silang Ilonggo nga siman nga Harold Nicolas. Pero ti base sa ibandra, no, sa aton sini nga mga kabombo, may ara sa nakakilala kung taga diri man ini sa mga area sang Iloilo or base kag sini nga daan to hindi makaistorya mayo, ti base pamatin-anan to iya sang Pinay OFW nga base taga Iloilo or pag-insende niya ti Ilonggo. Pero tagalain man niya gali sini nga probinsya, but importante nga mapalabnag karon ini nga informasyon ka makalabot sa iya man sini nga pamilya. Pero ti daw nakalabot naman sa pamilya niya, galing daw ay labot gurong pamilya niya sini. No, munang masubo lang kay ti naggwa ini, nagtrabaho sa lawasang pungsod kag ti balaan taman ang sakripisyo sa aton sini nga mga OFWs, no? Why man kita kagi matuod OFW, pero ti maintindihan tagid kun ano ning sakripisyo sa mga overseas Filipino workers naton, no? Biskan matuod ti mga simani dalagko ning mga ginapadala nila sini
pabalo nila diri sa ila sini nga mga pamilya sa Pilipinas, pero hindi man hamak ang kabudlay sang ila sini nga trabaho kag kabudlay man sang ila sini nga kahimtangan dito sa luwas ang pungsod nga malayo man sa ila sini nga mga pamilya, no? Ti imagine ang sakripisyo iya sang aton sini nga mga OFWs nga ginataya yang ila sini nga mga kabuhi para nga mapadalaan lang ang ila sini nga mga pamilya diri, mabuhi lang ila sini nga mga pamilya diri, no? Kag ti aside sina kadako sang ginabulig man sa mga OFWs naton sa aton sini nga ekonomiya kay ti nagaganar perming aton sini nga ekonomiya through sa mga remittances, no? Sa mga dollar remittances ang aton sini nga mga overseas Filipino workers. Ti hindi lang ila sini nga pamilya ang ila sini nga ginabuhi, no? Pating ekonomiya sa aton sini nga bilog nga pungsod, no? Ginabuhi Manila sini. Ti kung sila to gali karon ang magkinahanglan daw sa waay lang ang masubo kay ti kung matuod nga daw waay labot sini sa iya kaga daw hindi pa to gusto ang asawa niya, kung asawa niya gid man to nga buligan inisang mga kasimanwa niya dito sa Greece nga mapapauli, no? Ti amo pa nang masubo na kay sa pamilya mo na gid mismo, no? Way pa iya sang may bulig sinadra sa imo. Maayo pagaling iban nga tawo, no? Maayo pa tong iban nga tawo sa Greece, no? Hindi man to kilala sang siman nga ni, way man ni guro mabuligan to sang siman nga ni. Way man ni mapadalaan to sang kwarta or matagaan sang kwarta sang siman nga ni, no? Way nya man to guro mabuligan nga makasakay sa barko or makagwa to makatrabaho sa Greece. Adto mga tawo nga to pero ti nagulikid ya sa iya, no? Nagbulig ya sa ila or sa iya, nag-initiate ya sang amo sini iya karon nga mga panawagan, nag-reach out dito sa mga government agencies para nga mabuligan lang ini, no? Ti dito pa siya karon nakapangayo iya sang bulig sa mga estranghero. Ti hindi kuntani sang amo sina ang aton niya pagtratar sa aton sini nga mga overseas sa Filipinos. Ti kon sabahin sang pamilya niya daw ay sang kaiso gabi sila iya karon nga buligan siya dito sa may Greece, ti basi sa mga natungdan nga mga insya sa aton sini nga gobyerno, tani ang gobyerno talang sini ang magulikid sa iya sini karon nga kahimtangan. Kag ato na nga i-try nga mapalabot man karon sa mga natungdan nga insya sa aton sini nga gobyerno kung paano naton mabuligan ang ining siman nga confined dito karon sa ospital. Kag mapapauli ini diri sa mayabay nya karon sa pungsod Pilipinas ko na kinahanglan. 56 minutos na nakaligad sa atak na nga alas 12. Sanbay sa mga kabombota kay pagbaliktad dugang padring nga mga balita aton sini nga pagatagaan sang pagatamod pagkatapos sa mga pahanumdom. Sol bangod sa imo sala nga desisyon kon kaisa bangod sa imo nga kaakig stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate
masakit sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog. 2 minutos na nakaligad sa takna nga alauna diri sa aton sini nga pagapangalagad sa bombohanay sa udto sa gihapon pod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Nagabuho sa karon ang mga tribute sa sining nagtariwan nga veteranang aktres nga si Susan Roses or sa matuod sining pangalan sa aton sining mga kabombo kilala sa kay Jesusa Sonora Po, no, ginkilala sining Queen of Philippine movies. Kag bagay lang man ang iya sining titulo sa iya sining nga kilalahon siya nga ti Queen of Philippine movies kay ti asawa man ni siya sang ginkilala man naton sadto nga si The King, no, sa aton sining mga kabombo, the late Fernando Po Jr. Pero si the late Susan Roses nga nagtiriwan sa edad sining 80 anyos ang may roots gali diri sa Iloilo kag mahambal tagig nga ti isa man ka Ilongga. Ining si Susan Roses sa aton sining mga kabombo and para sa pagsaysay bala sa aton kung diin ang iya sining roots diri sa Iloilo kag ti una-una di sinong iya sini abi diri nga mga kalululuhan or mga din siya nag-descend diri karon sa may area sang Iloilo. May kaupon naton live diri sa aton sining pagapangalagad ang aton man sining local historian si Mr. Nerio Luhan. Sir Nerio, good afternoon. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala. Mayong hapon, Donny. Mayong hapon man sa mga nagpalamat ng Bombo Radio. Okay. Sir Nerio, although nagkalisod gid subong ang showbiz industry, kag kita man nga mga Pilipino sa pagkadula ya karon sang sining film icon ang veteranang actress nga si Susan Roses. But ti ko naton gali iya sining usoyon gid ang iya man sining nga history naghalini siya diri man sa aton sa may area gid sang Iloilo kag ti kita gid man diri sa Iloilo ya karon ang may mas rason pagid nga magkalisod man sa pag taliwan sining aton man sining kasimanwa nga veterana nga aktres sa Sir Nerio. Well, matuod din na doon, no, kay ang mga kaluluhan ni Susan Roses, pani sila actually mga French, no? Hindi si Warren French, yan ang mga French bala nga Francis, no? Kay sa una ang Iloilo is a cosmopolitan area, no? Kay tidamo dari mga British, mga French, mga Germans, no?
mga Swiso, damo diri sa aton niya, no? Kay that's why may mga apelyido sa bunga nag-exister, no? And one of these family names, ari pasubong sa ato siya Levy, ang pamilya Levy, no? So, ang roots gid actually ni Susan nga ang ari di sila sa Iloilo. Naghalin ini siya kay Adolphe Levy, no? Isa ini siya ka French national na upod ang iya tatlo ka mga utod nagkadto diri sila sa Pilipinas ang tiempo sa mga katsila kag nagginumpisahan nila ang La Estrella del Norte, no? Isa ina siya ka vista shop, no? So sa ato pa to boutique wala, no? Nga mga gabiya sa mga relo, mga korbata, talan na, no? Anything, no? Sa nga ano nato, no? So then nagkuan man ini sila, no? Nagtukod man sila sang tawag nga Levy Hermanos, no? So ang Levy Hermanos, kung matandaan nato, amo gini siya ang una-una gid nga nagdala sang salakyan diri sa Pilipinas, no? The first vehicle naging dala diri sa Pilipinas pasulod diri halin sa Europa sang Levy Hermanos, no? So, ano nga bihikulo ni Sir Nerio? Ano ni private vehicle o ginbiyahe nila ni? Roadster sang una, no? Tawag nila 9 horsepower ina siya nga auto, no? Roadster tawag nila, Richard Brashear Roadster. Actually, sa matandaan ko recently daw gin exhibit ina siya sa Manila. Mo hindi ako makadumdum kundi ini na siya nga museum apang gin exhibit ina siya ang salakyan. So buhi panigali? Buhi pa the first vehicle that was brought to the Philippines by La Estrella del Norte or Levy Hermanos, no? Sang 1904, no? So pero ang ginupisahan gid sinaya kay nag-branch out na ya ang La Estrella del Norte ng diri gid sa Iloilo, no? Sang 1873 sa Calerial, no? Diyan basa sa Street Subong, no? So ang branches of course nag-open na sila sa Manila, may branch na sila sa Hong Kong, sa Singapore, sa New York, no? Nagdako na gid sila tapos of course ang mga Levy Hermanos because nga mas kita Levy Hermanos brothers na in Spanish, no? Ang Hermanos. So may buying office siya sa Paris, no? Kay nag-settle na gid sila diri sa Iloilo, no? Apang ang duha ka utod, actually tatlo na sila, no? Si Adolphe, si Charles, ug si Rafael, no? Si Adolphe lang yang nag-tiner diri sa Pilipinas. Si Charles at si Rafael nagbalik sa Paris, sa France. Kag sila dito nag-manage ang ilang buying office Ang iya utod niya si Adolphe nag-manage diri sa Pilipinas, no? So sikat ini siya actually nga, no? Kay during the American time, no? Mga before the World War II, ang La Estrella del Norte pakalpas ang mga relo sang unaway niya kita sang wristwatch mo ang pocket watch sa mga lalaki pocket watch sa bulsa ginabutang may chain na bala, no? Mo na ya ang mga relo sang una. So may kalabanan sa mga pocket watch ang una may ngalan gid ang La Estrella del Norte, no? So amoy na nga si Adolphe Levy, may bata ina siya nga si Francisco, no? Si Francisco Levy nakapangasawa man ini siyempre although French na siya, no? Ang asawa yan ni Adolphe Ilongga, no? Enriquez ang apelyido, no? Si Benita. Tapos may bata ni sila nga si Francisco, ang asawa niya si Luisa Gallo. Yung mga Gallo na taga Guimaras, no, amigo ko sa una dira sa City Hall, si Raul Gallo. Gallo, madamo na mga Gallo sa Guimaras, no? Oo. So si Francisco kag si Luisa, may bata na sila, no? Ang kabataan nila si Purificación, si Ramon, si Alfredo, si Vicente, si Nestor, si Luisa, si Carmen, si Rosendo, at si Francisco. Amo na nila kabataan. So, ang subang ng bata nila nga si Purificación, ang nakapamana nito sa Bacolod, ang doktor niya ba si Jesus Sonora. No? So, amoy ni si Jesus Sonora, kag si Purificación, ang ginikanan ni Susan Roses. No? So,
amoy na nga si Susan Roses kabalong iniya mag-Ilonggo. That's why nga sa pag-adoptar isang bata kasi Grace po, dili siya sa Iloilo yan nag-adoptar. Oo. Amo na nga dira iya gikuha yan sa Haro, no, sa panay kay TC bala nagdilipat ako sa apelyido ni TC nang sa dira kay kiti ang classmate ako sang madyong sang pakaila ni Lula ko mo, no, si TC nga to. So gin-adoptar nila ina ang bata kada nakita sa katedral sa Haro namo na subong si Senator Grace po. So amo ni ang istorya sang ano no sang nga may hambal naton nga may Ilonggo roots gid si Susan Roses. Kiti una ang lulaya si Luisa Gallo taga Iloilo. Although nga ang tataya half French, pero ang tataya, ang nanay ni tataya taga Iloilo man si Benita Enriquez. Oo. So diri gid niya ang mga levy nag-umpisa sa ilang negosyo sa Iloilo antes na nagdako sila amo nang Levy Hermanos kag ang La Estrella del Norte ug galing kay because nga nagira na nag World War II na so na why na sila. What after World War II wala naging gawa ka tutawas man. Oo, di ini sadto nahamtang Sir Nerio ang ining La Estrella del Norte ne kag somewhere sa Calyerial, no, hindi lang ko di ko lang ma-ascertain gid kun diin gid nga spot dira sa Giembasa basta dira kay amo maina ang aton nga business center sa una mo. So dira dabi ang mga Inchausti, mga Care, no, mga Rizaldi and Company sa una, no, mga even the Chinese and the Japanese shops are there, no. Huskin, no, Comercio de Loring. So dira sa of course the Customs House is there, City Hall is there. Muna ang atin. Oo. So bali si Susan Roses ni ano ni siya ikapilan ni siya nga apo man sa diin ni siya nga natuo na nga apo sang Frenchman gid nga si Adolf. Hindi ko na actually makuha noon kung ika-apat the fourth generation si Adolf. After Adolf bata niya si Francisco. Francisco, bata ni Francisco si Purificacion. Tapos amo na dayon. Oo. So daw dra na sa apo sa tuhod ni or apo sa dapa-dapa Sir Nerio? Purificacion then Susan Roses na. So the fourth kung ano pa daw ika-apat na generation ni siya kung siling kita nga first generation si Adolf, second generation si Francisco, third generation si Purificacion, fourth generation si Susan Roses. So ang actually nga niya si Susa Purificacion Sonora. Ang screen name lang ina ang Susan Roses. Oo, ang Jesusa ni kag Purificacion daw halin ni sa mga lula niya man. Muna? Oo, si Purificacion ang iyang nanay. Nanay niya. Ang nanay niya si Purificacion. Oo. So junior sa atin. So daw apo sa tuhod na ni siya or sa dapa-dapa ni Adolf? Apo sa tuhod. Apo sa tuhod daw apo yan na si Adolf Toledo. Oh, ambot na away niya naguro maabtan ang original gid ang away na. Fourth generation na siya. Oo. So kuan gid Ilongga gid Ilongga kag Bacolenia. Kay isang amo gani nga permi man ni siya sang una diri sa Iloilo. Sang kay mga utod actually no, may utod pa ni siya nga si Teresita kag si Johnny. So diri sila Iloilo nag-eskwela. No, amo nang naakon nga na batian no. Kay I'm not sure basta daw diri na sila nag-eskwela ang iban sa Iloilo. Kay mga pakaduaan niya actually kay may gisulat ako nga libro bala nga si about sa kay Pedro Casanave. Ang isa ka bata ina ni Pedro Casanave nakapangasawa kay Bukay Levy nga daw po nang pakaisa sang nanay ni Susan Roses or daw pakaduhaya bala. So or muna. So muni ang mga sheriff sa inyo mga tagpalamat. Okay. So nagligad landry ang taga-European Chamber of Commerce in the Philippines nagbisita diri sa syudad sang Iloilo daw mapatukod kun diri sila sang ila sa nga opisina. So daw meaningful man nga mag-put up sila sang ila sa nga opisina considering nga way back yagali in history Sir Nerio
ang mga Europeans gid man niya gali ang una nga mga negosyante diri sa aton sa sa Iloilo. May very cosmopolitan pala sa aton because of course the sugar, no? Kaya si Nicolas Loning nga daan British, no? And when he opened the port of Iloilo to international trade, nag-open naman din sa mga consuls, no, mga vice consulate ang France, ang Germany, ang Switzerland, no. These are countries na may mga business interest sa sugar, no, nagpapakal sa aton nga kalamay diri. Aside from of course nagpapakal sila sa mga other agricultural products nato, no, na ginadala sa even the Australians, no, they have yung mga Indiano, of course natural na yan nga may mga Hapon, may mga insect diri sa aton. But then kung tanawon mo ang business directory sa Iloilo sa una, makita mo gid na damo may mga Europeans dito. That's why ngati at that time, no, dira sa Rizal pala sa syudad naton, nang dira na sa una ang European cemetery, although may ara nga Catholic cemetery, may European cemetery kita dira, no. Minahamtangan ba sang iglesia ni Cristo dira sa Rizal, no, cemetery ira sa una. So kinsaylo na ang after naging baligya dira ng area, kinsaylo na ang iban nga mga remains diri sa American Cemetery sa Haro, no. Pero the American Cemetery sa Haro is not really purely Americans, no. Ang mga nalubong dira may mga British na, may mga Germans, may mga Swiss. So muna nga mambal na kita nga pag-abot iya sang mga sa mga Espanyol diri, no. I mean may dala sila yung mga business partners na hindi lang Espanyol yan. And actually, the Iloilo City is not really a city that was built. Ito na ko niya pagtanaw, sa ako niya pagtanaw, it's not really built by the Spaniards, no? Ang ekonomiya sa Iloilo, by the Europeans, kinayang nagpatindog sila, no? May mga negosyante diri, mga Europeans, no? So that's why nga sa pag-revolusyon niya sa mga katipuneros, wala ang mga Ilonggo yan nag-join sa revolusyon, ulihin na yan, no? They even passed the Ayuntamiento of Iloilo and the Ayuntamiento of Haro, even passed a resolution condemning the revolution of the Katipunan. And they even sent the voluntarios Ilonggos na magbulig sa mga Espanyol na awayon ang Katipunero. So that indicates na ang pangabuhi na sa Iloilo sa una yan. Very abundant kita kay nga ang ato niya nga port is open to international trade. Export-import kita iya mo sa abroad, na kita iya gagi sa Manila. Direkto na kita iya sa abroad. So, may kwento niya, may aton kita iya nga ekonomiya nga nagatindog sa amo sina iya nga mga produkto, kalamay, no, ang humay, no, ang tanang agricultural products, ang even the lumber, no, nga ato nga ginapadala sa abroad, no. So that's why nga very comfortable ang pangabuhi diri, ang damo diri iya sang mga foreigners na nag-start dito. Oo, amo na nga gintawag man iya kita diri sadto, Sir Neryo, nga daw kita yang Queen City of the South. Oo, kaya magsiling kita nga Queen City, amo na siya ang city second of importance to the capital city, which is Manila, ang capital city. Ang ikaduha nga, ang syudad nga ikaduha nga sa pagka-importante, or second of importance, Iloilo. So that's why it's called the Queen City. By the way, Sir Neryo, matrace pa bala kung ang lolo sini kanday Susan Roses ining si Adolf ang original Frenchman gid, kung diin ni siya na nagtaliwan kag kung diin ni siya nalubong, Sir Neryo? I think sa Manila siya nalubong si Adolf Levy. Sa Metro Manila siya nalubong. I'm not really sure kung diin nga no. Basta I saw una nga nag-research ako, nakita ko na ang even the lapida niya. Nakita ko na. Hindi ko na ma-recall kung din siya nalubong, no? Probably La Loma, or even in one of the churches. Oo. Si Kwanya, ang banayan ni Susan Roses, si the late FPJ, ang iyan niya nga mga ancestors man, Kwan, sir, mga Americans yan, no? Yeah, I suppose so.
Ambot ko Kelly, ko na nang apelido yan. Oh, Kelly. Ambot ko nakakita na paning mga lolo sa to day FPJ kag ining mga lolo kanday Grace po kanday Susan Roses siguro ti sa negosyo guro na ti basi nakasugat anay pa sila ni Sir Nerio. Probably, no. Hindi may na nato ni matrace, no. Although it is a very interesting ang mga genealogy wala tong mga makita mo natin may kangtaran sa Iloilo. It's actually an indication na ang Iloilo sa una, it's really a progressive province. Muna nga ganini noble city gid ang Iloilo. Amunang amunang heritage sang mga Ilonggo, Sir Nerio. By the way, ang ining mga levy nga halin sa France, may information kita kung diin ini sila nga particular nga area sa France gid halin na Sir Nerio. I think may ako sila information. I don't have it right now. Hindi nag-drive ako mo. Subong magaya ko. I can probably send it to you. Alsace Lorraine amo ni Sir Nerio. Ano mag-pronounce ini? Ang Alsace Lorraine amo ni? Yes, I think so. Sila na area. Kahit nalagyan sila sa France, may gera sa una dito. And they went to the United States, but hindi sila successful ang business nila dito. Nag-abulya sila sa Pilipinas. Kasi siguro, pati nila nga, at that time, though muni ang trading center sa Asia, ang Philippines mo. Nag-tidiri ang mga damo, ang mga, aside from, of course, ang mga locals, diri siyang timpo nga ito, kabalo iya mag-Espanyol mo, kabalo iya mag-English, yung una nga, diri sila yan At the time, ang language of trade was Spanish mo. So even the French, they would know how to speak Spanish para sa mga negosyo. Okay. So, they are French, pero ang ilangan negosyo, tawag Spanish. Levi, Hermanos, La Estrella del Norte, Spanish. Espanyol French na? sila. Even the Chinese, ang una, mga Spanish man ang names ang ilang mga negosyo. So, sige. Kanamigid sa nga doon sila nga diskusyon na we hope nga naka-stimulate pagidugang sang interest man sa aton sila nga mga viewers and listeners nga magatuon pagid further kag especially halin sa imo about Ilonggo history and Ilonggo heritage sa Sir Nerio. Yes, sure. Kung may ma-share ako sa inyo, kung may mga palamukot aton sa mo, I'm very welcome. No? Abi ko kita nga mga initiative mo, may mga pamangkot. Kung may mga pamangkot ka mo, well, I may not have the answer right away, but I know where to start looking. Sige. With this, Mr. Nerio Lohansar, sa imo siningat sempo sa Bombo Radio sa pag-share sining mga informasyon. Madam, ogid nga salamat sa imo kag mayong hapon. Yes, mayong hapon man sa imo doon, sa imo man salamat. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Si Mr. Nerio Luhan, no? Local historian aton diri sa may bay niya karon sa Iloilo. No, ginsay-say niya sa aton kun diin gid naghalin nga angati Ilongga ining si Jesusa Purificación Sonora or mas kilala sa iya sining screen name nga si Susan Roses nga asawa ni the late Fernando Poe Jr. ang the king sang Filipino showbiz industry. Kag siya mismo tigin kilala man nga the queen of Philippine movies, no? Nagtaliwan na sa edad sini nga 80 anyos. Bata nila sini, although adopted daughter nila si Senator Grace po, si Senator Puman ang nag-confirm sini nga nagtaliwan ng iya sini nga Iloy kagabi, no, sa edad sini nga 80 anyos sa aton sini nga mga kabombo. Ang roots niya ti drigid sa Iloilo kay ang iya sini nga lolo gid ang ginhalinan gid sang ila iya sini nga henerasyon sang ila sini nga pamilya diri sa Iloilo, isa ka Frenchman taga France, no, ining si Adolphe Levy nga nagkapangasawa sang Ilongga and then nagpamata hasta ngati nangin apo nila sa tuhod ining si the late Susan Roses
sa aton sini nga mga kabombo. So from France, France ang ila sini nga roots, mga negosyante nga friends nga ti nagnegosyo di sa bahin karon sa syudad sa Iloilo. 28 minutos na nakaligad sa takna nga alauna diri sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalikta, dugang pa diri nga mga balita sa aton sini nga mga kabombo kay ang kampo bala sang sining isa sa mga akusado sa Claire Jargos murder case, si Rafi Soryoso ang may surrender feelers to sa aton sining mga kabombo. Handa ko nung magasungka sa aton niya sining mga otoridad. May kantaran sa iya sining ginapangatubang panumbungon nga murder or kaso nga murder bangod sa sining kamatayon ni Claire Jargos. Ano bala karon sining mga mangintikang sa aton sining mga kapulisan, partikular sa Iloilo Police Provincial Office. Una to ang isa sa mga akusado mandri ang timbang si Rodelin Sumbong ang nag-surrender naman sa Bainsang New Luzana Municipal Police Station after nga nabalaan niya nga may nagpanaog na sila nga warrant of arrest bangod sa Claire Jargos murder case. Di ara na karon sa kusudiya sa mga otoridad ining si Rodelin Sumbong kay tatlo man lang sila nga mga akusado. Ang isa to si Gardo Ibrahim pero daw hindi na to ma-locate ang iya sining whereabout. Ang ining si Rafi Soryoso ang isa pa sa mga akusado ti gina-represent man karon na sang abogado man sang mga Lopezes, no? Gina-represent man ni Attorney Dwight Trasadas ang masurrender iya kuno. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Nagahalog na ang mga pagsulundan apang hindi magkalipat nga ang COVID-19. Ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Natak-an ka na pala magsabat sang pamangkot nga naghibi ka? Inibangod masaming nga nagapalamaro kang imo mata bangod sa pagluha-luha sini? Hindi ka man broken-hearted, hindi ka man masubo, kag wala ka man nagahibi. Ano ba lang nagatugas ang watery eyes o kung tinatawag nga epiphora? Ang epiphora ang tugas ng overproduction sang luha o kung hindi bastante ang tear film drainage sa aton mata. Suno kay Catherine E. Duncan, ophthalmologist sa Pittsburgh, Pennsylvania, sa Estados Unidos, ang luha nga hindi makagwa sa nasolacrimal system ang nagailig sa nawong sang tawo. Ang epiphora ang masami nag-develop sa edad nga 12. Ini ang nakaapekto sa aton nga mga mata, apang ini ang posible man nga mabulong. Ang epiphora o kung pagluha-luha sa mata ang mahapos madiskubrihan kung mabulong. Apang maiban nga pasyente nga kinahanglan nga magpalantaw sa eye care specialist o kung ophthalmologist. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason.
Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakauna sa hapon na pabalik 3 sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombohanay sa udto sa gihapon upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Antes naton na i-check ang report ni Bombo Sheena Mariswalan no sa aton sini nga mga kabombo ari balaw na mention kay na ni Mr. Nerio Luhan nga ang mga kalululuhan sini ni Adelaita Susan Roses amo ang nagadala no sang pinakauna nga salakyan diri sa Pilipinas. Amo na sa mga Facebook live viewers naton, makita nyo amo nang itsura kag amo na no ang pinakauna sini nga salakyan nga automobile no four-wheeled vehicle nga nagtungtong sa kadutaan sang pungsod Pilipinas kag gindala ina diri sang La Estrella del Norte sa tong 1900 no amo ning La Estrella del Norte ang ginapundar sini nga establishment or negosyo sa nga mag-utod sini nga mga levy. Ang isa dito sa ila ang ining si Adolf Levy amo ning lolo ni the late Susan Roses nga nagabot ri sa Pilipinas no. Ang ining nga salakyan nga gindala diri sang La Estrella del Norte kag amo ning pinakauna nga salakyan nga gina-ship pa kadto diri sa Pilipinas halin sa France. Tawag sini Georges Richard no. Ang salakyan no Georges Richard automobile sa aton sini nga mga kabombo kag ini ang ginabakal kag panagiyahan later on sang isa ka doktor Misiano, isa ka manggaranon sini nga doktor sa aton sini nga mga kabombo. So even before pa man niya sang first shipment gid sang mga automobiles nga for sale diri sa pungsod sang tong 1907 no nakaabot na ya ang ining Georges Richard nga model sang salakyan nga gindala diri sang mga lolo ni the late Susan Roses through sa ila sini nga kumpanya ang ining La Estrella del Norte. Ti buhi panigili subong na exhibit nito sa may area sang Manila sa aton nya sini nga mga kabombo. Ang inventor sini amo ni si Georges Richard, isa ini ka Frenchman man no. So kasi manwa nanday Bombo Warren kag sang lolo ni Senator Grace po from France mo. So gindala nila ina diri sa pungsod Pilipinas sa aton sini nga mga kabombo no. Ining si Georges Richard nga Frenchman nagtukod man kag nagpadalagan sang isa ka automobile manufacturing firm sa tong 1897 under sa iya sini nga pangalan no. Ti gin kopya niya ni ang ining mga model man sang mga Mercedes Benz nga mga salakyan sang ila sini nga tiyempo dito iya sa may bahin karon sang France kag sang 1900 nakakuha ni siya sang lisensya halin sa sining Belgian company nga Vivinos para nga magtukod sang mga voturettes sa aton sini nga mga kabombo. So amo na no ang ginhalinan sang sining pinakauna yang salakyan nga nakaabot diri sa Pilipinas. Daw amo-amo man nga model Bombo Mel nakita ko nagligad pag bisita ko bla sa hacienda ni Bombo Champ. Daw amo-amo gid ni no. So hindi imposible nga kun ining Georges Richard nga model nga nabakal sang sining ni Dr.
Misiano amo ning pinakauna nga salakyan diri sa Pilipinas. Siguro ang nakita ko to sa asinda ni Bombo Champ, kung hindi ko magsala, amo tong ikadua, no? Amo tong ikadua siguro nga salakyan nga abot diri sa Pilipinas. Si Bombo Champ, ang mga ancestors man ni Bombo Champ ang nakabakal, no? Amo gid ni, no, ang kuan niya, ang iya sini nga design, daw amo gini, daw kapid lang to, ang daw kapid sang sining makita karon sa aton sining mga kabombo sa Facebook Live, no? Kung mahingagaw ko tani karon mapakita ko ning picture bala sang nakita ko tong nga salakyan sa kay Bombo Champ. Amo gini, no, sa aton sining mga kabombo. Pero i-check tanay ang report ni Bombo Sheena Marie Suelan, nakalabot na ihan sa Iloilo Police sa Provincial Office ang ining tuyo sini karon nga pag surrender sang isa sa mga akusado sa Claire Jargos murder case nga si Rafi Soryoso. Check taman ang update sa nagluntad sini nga sunog dito iya sa may Merkado Publiko sa Banwa sang Dumanga sa Iloilo. Check ta sa detalye sang report. Bombo Sheena, please come in. Wala pa sang nabaton nga report ang Iloilo Police Provincial Office angot sa una ni ginpahayag nga magasungka ang isa sa mga suspect no sa Claire Jargos murder case nga amo ni si Rafi Soryoso nga isa sa tatlo ka mga gin-index sa ginpatigayon yang gin-indict. Yes, gin-indict sa ginpatigayon yang preliminary investigation sang Iloilo Provincial Prosecutor's Office Bombo Doni bangod nga nakitaan sang probable cause nga amo ning tatlo no ang pagapasakaan niya sang kaso nga murder. So una na ginpahayag ni Attorney Dwight Trasadas nga amo nagatindog nga legal counsel ni Soryoso nga sa subong or sa mga masunod nga semana magasungka si Soryoso antes ang arraignment sang murder case sa Mayo 24. So May 21 kita subong hulat-hulaton by buwas no kag Lunes nga adlaw ang kung magasungka man gid iniiya si Rafi Soryoso. So ining si Oko sa interview naton kay Police Senior Master Sergeant Francisco Lendero Jr. ang spokesperson sang IPPO iyaging pahayag nga dako no ang mabulig sa pagsungka ni Soryoso sa kaso nga pagpatay kay Claire Jargos. So kung magsungka man gid si Soryoso suno kay Lindero igahunong ini or ang custody sa iya ang magauyapot or ang magauyapot ni kay Soryoso kung magsungka siya ang nakadepende kung sa diin siya nga police station o kung kay sino siya magasungka Bombo Doni. Although si Attorney Trasadas wala sa iya mismo gani gin-confirm ni Soryoso kung kay sino siya magasungka Bombo Doni. So apesar no nga wala pa sang nabaton nga report ang Iloilo Police Provincial Office angot sa pag-surrender or plano nga mag-surrender ni Soryoso ini sa gyapon ng makabig nga makabulig or dako nga developments sa murder case ni Claire Jargos. Sa piyak nga bahin ang ining timbang naman ni Claire Jargos nga si Rodelyn Sumbong ang nagapabilin sa gyapon no sa may nakapabilin sa gyapon nga nakahunong sa may bahin sang New Lucena Municipal Police Station matapos nga nagsungka iniya sang Mayo 9. So iti si Sumbong no ang isa man sa mga pagapasakaan sa kaso iya nga murder. So si Soryoso ni mag-surrender ni siya suno kay Attorney Trasadas para nga maka-file sila sa motion to post bail para sa piyansa, maka-file sila for piyansa no para ni kay Rafi Soryoso. So si Police Senior Master Sergeant Francisco Lendero Jr. Of this interview, wala pa. Wala kami sa interview, pero kung kaplano gid man siya mag surrender, that will be a good development para sa kaso ni Claire Jargos. In case mag-surrender gid man ni si Rafi, sir, di ini siya iga-detain, sir? So, depende kung sa diin siya nga mag-surrender nga nga station. Wala man kami kabalo kung mag-surrender pa. So kung di siya na station mag-surrender, primarily da siya na i-detain. Alright, sige. Anyway, sir, kamusta subong ang status ni Rodelyn Sumbong, sir? So si Rodelyn ara sa gihapon sa New Lucena as far as I know. So wala pa sila non-bailable man nga offense.
So dahil sa subong sa Nilusena Police Station naton. Mga pila pa kamudra nga ginahulat bala sa IPPO for the development sang Claire Jericho's murder case, sir? Actually, isa na sa mga bagay nga look into pa sa aton mga investigador sa aton nga Provincial Investigation and Detective Management unit kung ano pa ang pwede nga maobra para sa dugang pag-usad sa kaso sa pagpatay kay Claire Jericho. Dapat yan si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. Bombo Donny. So may pila man ka mga possibilities pa yang nga hulat man ang IPPO in case mayara sa mga madugang dabi nga mga development sa amo sini nga kaso ni Claire if may ara Bombo Donny. Oo. So, according sa kay Attorney Trasada, sa interview diri sa Bombo Radio, Bombo Sina, nga kung mag-surrender si Rafi Sorioso, ma-file sila sang petition nabi to post bail. Sabay niya karon sang korte, nabisan pa nga ang kaso sini nga murder, non-bailable offense ini or wipe yan sani, amo na nga si sumbong gani until now araya sa Maynyo Lucena Municipal Police Station dito siya nakakusudiya na mention man ni Senior Master Sergeant Lindero nga wipe yan sani non-bailable ni Bombo siya. Yes, correct Bombo Donny. Amo na ang initial nga pahayag ni Attorney Trasadas as to the or kung sa pag-surrender ni Sorioso. Sige. Thank you, Gid, Bombo Sina. By the way, ang sa Dumangas galito, ano tong update, Bombo Sina, sa sunog to kay na? Yes, Bombo Donino. So, may base diri sa aton nga pagpangusisa sa Bureau of Fire Protection sa Dumangas, pinagi kay Fire Officer 2 Delmara Magbanwa, ang investigator, arson investigator sa BFP Dumangas, ang mayara sang ginatudlo nga isa ka tawo nga posible amono ang nagatugas sang sunog sa amuya nga kiosko or isa ni siya ka baligyan sa merkado sang Dumangas. Do wala man ni siya ginagamit na bala Bombo Donny, kag sa hallway lang ni siya ang nasunog, so partially damaged lang ni ang do mayara lang na dadong sofa, do daan naman nga do wala naman nagamit, do amo lang na ang nasunog, kagadala lang ang pilada ka mga wall sang wall ng kiosko, pero wala man siya nagamit or isa ni siya karon kumbaga bala nga maplasteran tatani sang mga bakante siya, bakante nga kiosko or bakante nga stall? Stall, bakante siya nga stall Bombo Donny. So pila diri sa mga nakakita, nagpahayag pero diri kay FO2 Magbanwa nga may isa ka lalaki nga nakita nilang galing dito kay do second floor ni siya ang nasunog alin kuno dito sa may babaw Bombo Donny. So mo pala na initial nga information. Ano ni initially hungod ang pagsunog, arson Bombo Sina? Oo, amo na siya initially ang ginalantaw or ginauyatan sa buong nga investigation sa nga BFP Dumangas nga ginhungod siya nga may isa ka tawo. Kaso ining isa ka tawo nga ni Bombo Donny nga ara na subong sa kustodiya sa Dumangas PNP, may pahayag may diferensya sa paminsaron. So makita siya physically actually nga may diferensya sa paminsaron. So amo ni nga wala pa man na istorya kay do hindi siya man gawa maistorya sa maayos sunod diri kay FO2 Magbanwa. So igsari tagalapas ni siya diri sa may syudad sa Iloilo ang ginatudlo nga lalaki nga suno sa ilabas alleged basi posible nga ginhungod or basi may nabilin lang siya bala dito sa may area nga nasunog sa may merkado Bombo Donny. Ano ni nagalagaw ni siya Bombo siya? Pahayag ni Sir Magbanwa, medyo nagalagaw siya kuno nagalagaw-lagaw dayo kumbaga dito sa Dumangas. Pero dagadiri siya kuno initially sa may syudad sa Iloilo. Sige, thank you Gid Bombo Sina. Ini si Bombo Sina Mariswelan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, kag consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bumbo. Maraming salamat sa kay Bombo Sina Mariswalan sa gindolong sining report. So may lang kay na tabangan na insida ang ining nagaluntad nga sunog sa isa ka bakante didto kuno nga stall sa may Dumangas Public Market kagway na ini magalapta pero ang rason niya gali isang sunog nga mahimo nga ginhungod kuno ini nga magatutod didto sang isa ka persona nga ara naman karon sa ila sa kusudiya. Pero ginapahayag nga ang persona nga ini ang may aray sang diferensya sa paminsaron taga syudad sang Iloilo, taga diri sa may distrito sang Lapas kagati nakalabot siguro dito sa may
Dumangas Iloilo kag nakalabot dito Lagaw kag amo niyang ginhimo niya attempt ito sining sunugon ang nasambitan niya karon nga kwarto or ining bakante nga stall dito sa Dumangas sa public market. 48 minutos na nakaligad sa takna nga launa, way pa nakalabot officially or formally sa Iloilo Police sa Provincial Office kung may aragin man sang komunikasyon nga halin abi sa kampo sining ni Rafi Soryoso or Truman sa iya sining legal counsel sa iya sining abogado karon nga si Attorney Dwight Trasadas nga masurrender ini siya sa masunod iya sining simana, no? Antes ang natalana nila sining arraignment sa sining kaso nga murder sa Mayo 24. Pero si kasuhon ko nila nga kung maka-file ini or maka-surrender rather ining si Soryoso, maga-file sila sang motion rather, no? Hindi sang petition kundi motion to post bail or plano nila sining piyansahan ining si Rafi Soryoso para nga hindi mapriso or kung mapriso man hindi magalawig sa prisohan kaga makaangkon sang iya sining temporaryo nga kahilwayan while ongoing ang trial kagway pa ang judgment iya sang korte, so hilway lang siya anay kay nakapiyansa siya mo ina kon i-grant sang korte ang motion sang ila sining kampo to post bail kay si Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. maganin ang naghambal nga sa kaso nga ni way piyansa ni non-bailable ang krimen sining murder. Amo na nga si Rodelin Sumbong ang timbang ni Claire Jargos nga adto dito sa balay sang natabo ang ining krimen. Ang ara ya karon nagapabiling gyapon sa may New Lucena Municipal Police Station. Hindi man makapiyansa pero anhon man tani siguro sining ni Rodelin Sumbong makapiyansa man siya, makapost man siya sang bail para nga makaangkon sang temporaryo sining kahilwayan nga biskan ongoing ang kaso pero guwa saya sa prisuhan hindi niya man mahimo kay pigado man ni ang ining si Rodelin Sumbong, no? Hindi gani maka-afford sang abogado mag-hire sang private lawyer nga magadepensa sini sa iya ambot kung naka-avail ni siya sang free service sang sining public attorney's office o kun PAW kay batita ang PAW kuno ni gabulig ko ni sa mga tubang sang mga krimen nga waay sang ikasara nga magkuha sang private lawyer mo ambot ko nakapalapit ni si Rodelin Sumbong dito sa PAW kag kun nakiter man siya sang taga public attorney's office, no? So sa tatlo ka mga akusado sa sining nga krimen, ang isa ara na sa kusudiya sang kapulisan ining si Rodelin Sumbong sa may New Lucena Municipal Police Station. Ang isa identified naman si Rafi Soryoso. Plano ko nga mag-surrender next week, pero plano sini nga mag-post sang bail. Ang hindi lang karon mabalaan ang iya sini nga whereabout amoning si Gardo Ibrahim nga ginapahayag sa tuanay nakatrabaho man sa pamilya Lopez sa may San Dionisio, no? Ining pamilya nga limagid sila diri ang ginlakip man sa ginpasakaan sa to sang panumbungon sa piskalya but eventually dismiss iya sang piskalya ang panumbungon against ni sa ila kag ang gin-indict lang diri ang ginpasakaan lang sang kaso sa korte amo ni si Sumbong ang adtong si Gardo Ibrahim kag ining si Rafi Soryoso nga nagtrabaho man nga nangin tawo man sang pamilya Lopez kag may isa pagid ka kaso sa aton sini nga mga kabombo nga na-involve man siya sa Patsanay dito sa may Banwaman mismo sang San Dionisio nga upod niya man ang isa sa miyembro sang pamilya Lopez pero daw siya lang niya ang nakasuhan gid sa aton sini nga mga kabombo. Pending man tong iya sini nga kaso may another kaso pagid sa Claire Jargos murder case kag nakatilingalahan niya nga sa mga krimen nga ni nga gina-implicate siya daw upod niya gid sini ang mga Lopez pero why man niya makasuhan ang mga Lopez, no? So tatlo lang ini sila ang akusado gid diri sa kaso
Ti sila lang nga tatlo sini or duwa lang sila kay ti ang isa to. Why naman to nabalaan kung nang whereabout niya kag hindi man guro to iya mag-surrender voluntarily. Why ganito maka sabat or why ganito makasubmit sang iya sini nga counter affidavit sang pasakaan sila sang complaint sa bahay niya sang piskalya. So ti duwa lang ni si Sumbong kaga si Rafi Soryoso ang matubang sa korte sa arraignment. Ang pamangkot sino yang matindog sini nga abogado abi sa kay Rodelin Sumbong. Kay sa kay Rafi Soryoso yati may abogado na, no? Si Attorney Dwight Trasadas ang abogado man sa mga Lopezes, no? So kung maka-bail ining si Rafi Soryoso, hindi man imposible. Kay pila naman ka mga kaso, may mga precedent naman nga ang kaso yung murder, ang isa ka individual nga akusado sa murder nga biskan hambalon pa na sang mga kapulisanta, kag ginahambal man sang layita nga non-bailable offense ina, pero may mga pamagi nga malibutan ina nga provision sa aton sini nga mga kabombo kag may mga akusado mangyapon sa kaso sini nga murder nga naka-post mangyapon sa bail, nakapiyansa mangyapon kag ti while dragging iya sa pila naka mga tinuig kag ibanti dinikada na yang ila sini nga mga kaso ti ara iya sila sagwa. Hilway iya sila biskan nga nagapangtubang sang non-bailable offense kay ti nakapiyansa iya sila kay na pangitaan niya sang lusot sang ila sini nga mga abogado kag may kwarta iya sila nga ipiyansa sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti hindi man malayo nga kun mag-post sang motion to bail ang ining kampo ni Soryoso pero sa kay Attorney Trasadas, no? Makasuhan siya matuod, maatubang sa korte, ma-undergo sang trial, pero ti ara siya sagwa. No? Unlike ya sa kay Rodelin Sumbong, nga ti way man sang abogado, way man sang inugpiyansa, ti kon hasta san o magalawig ang kasuhay nila sini, dara lang saya nay sa prisuhan ni, no? Kagati depende sa mangin verdict, mangin judgment sa ulihis ang korte kung ma-found out ni sila nga guilty beyond reasonable doubt, ti ma-extend siya sa prisuhan, pero kung ma-dismiss man sila, no? Ti amo wala ang kuan ang paggagwa niya, dira pa lang siya makagwa unless siguro makakita man siya sang lagting sini nga abogado, kag makakwarta man siya, kag mahikot man ang iya sini nga abogado nga mag-post sang motion to bail sa korte, ti basi kag dira may swerte makagwa si Rodelin Sumbong. Pero damo gyapon sang nagapamangkot sa aton sini nga mga kabombo kay ti hilway na mga Lopezes, no? Para iya sa piskalya, why to iya sang involvement ang mga Lopezes sa Claire Jargos murder case. But according sa prosecutor's office, without prejudice man niya ini ang pag-dismiss sa mga Lopezes sa refiling sang kaso. But siningon, tikon ang mga kapulisan, no? Basi makakam up ya sila sang dugang sinakaroon nga mga ebidensya nga daw mas klaro kag daw mas makaduo to ya sa mga Lopez, ti file sila liwat sang complaint kag investigaran o galing liwat sa bahay niya sang prosecutor's office kung makitaan sang probable cause, ti basi sumaka man sa korte. Pero kung wag gyapon, di gyapon kapasar sa standard sa piskalya sa probable cause gay dalantaw, i-dismiss man gyapon. So kung mag-amo na siguro basi gid man kag inosente ya mga Lopez dire, no? Napasibangda na yan siguro bangod sa mga ginpang cite to nga mga circumstansya sang mga witnesses nga nag-execute sang ila sini nga mga affidavit nga hindi man masubstantiate, ti basi kag inosente gid man niya mga Lopez. Amo na nga sa piskalya pa lang ya basura ng kaso rang reklamo batok sini sa ila, no? So ara lang gid sa duwa or sa tatlo kay Sumbong, kay Soryoso, kag kay Gardo Ibrahim. Nagalibot ang kaso ngati sila gid lang yadara karon ang daw may maathag sinibala, ang daw maathag iya sa picture nga ara sa likod sang Claire Jargos murder case, no? Pero ting pamangkot ano ang motibo, no? Ano abi ang motibo ni Rodelin Sumbong
nga ti bago pa lang ganito siya na hire as timbang, no? Day 1 niya pa lang ganito sa trabaho, natabo na ning krimen. Ti anong motibo niya abi nga patsyon si Claire Zergos nga maghimbon siya sa kay Rafi Soryoso? Kag ti ano yabi ang motibo man ni Rafi Soryoso, no? Nga patsyon niya si Rodelin Sumbong kung siya gid man or kung si Gardo Ibrahim man. Kag paano sila sini, no? Sa aton sini nga mga kabombo, nagplano. San nila inigin plano kung sila gid man ang mga magkahimbon sini diri kag ti sinuyabi sa ilang tatlo diri mastermind. Kay ti kunwaay na sang iban diri nga involved, no? Ti isa lang sinadra sa ilang mastermind, ti sinong mastermind diri si Jergo or si Sumbong, sino si Soryoso, sino si Ibrahim. Ti anong motibo, no? Anong ila sini nga relasyon or anong ila sini nga kaangtanan abi sa kay Claire Zergos, no? Kay kung sili nga pangawat ang motibo ti sa investigation sa mga otoridad, why man sila dito sang may nakita nga mga ebidensya or mga circumstansya nga mag-lead sa ila nga mag-conclude nga ati pangawat ni taning tuyo sang tatlo, ginpatay na lang nila si Zergos, ti why man sa may nadula dito sa balay. Ang salakyan niya gani, ti why man nila dala, ginbilin man to nila iya sa may Santa Barbara. Sa diin man nila ginbilin ang inang bangkay ni Claire Zergos, ti anong motibo? Pagpangawat, hindi man, no? Love triangle? Paano iya sila na link abi sa love triangle sa kay Claire Zergos, ni? No? Di nagsulo diri sa istorya si Rodelin Sumbong, si Gardo Ibrahim, si Rafi Soryoso, no? Based sa mga witnesses, sa mga nag-execute sa affidavit, kagati mismo halin man sa pamilya ni Claire Zergos, may mga indications nga basi love triangle ang motibo, pero ti ang mga ginalink to nila sa sinaya nga anggulo gindismiss man, no? So di lang gid ni sa tatlo, kun dra lang kita mag-focus sabi sa tatlo kag granting nga way na sang iban dra yang karakter sa sining drama nga ini, no? Kun between gilang sa apat, Zergos, Sumbong, Soryoso and Ibrahim, no? Daw ang makita talang gid nga may ara sang klaro nga relationship ti Zergos and Sumbong, employer-employee relationship. Kay ti ginhire niya si Sumbong magtrabaho sa iya bilang timbang sa balay, kag una pa lang to nga adlaw nga nagatrabaho, no? Soryoso kag Ibrahim ti daw dira may link sila, kay ti up the night sila sadto nga mga tawo sila ni isang pamilya Lopez. Pero ang Soryoso Sumbong or Soryoso Zergos or Ibrahim Sumbong and Ibrahim Zergos nga link daw, why asang istorya nga makataod sinadra sa ila sa aton sini nga mga kabombo. Kung indeed apat gid lang sinadra ang mga karakter sa sini nga drama nga ni, no? Daw waay kita sa mga makuha sinadra nga istorya, dapat may ara pa gid sang iban sini nga karakter para ma-solve ang puzzle, no? Ti sino pa gid ang iban sini nga mga karakter? Ti siling sang piskalya, hindi man niya ang mga Lopez. Sila man lang, no? Ti ayhan, sila gid man lang. 1 minuto nakaligad sa atak ng 2:00, iban nga mga balita, bantayan sa masunod nga mga news and public affairs programs diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Ako ang inyo ng anchorman, Bombo Donny Digala, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Nahibalawaan nyo bala nga ang pagkaon nga nagakontain sa mataas nga level sang oil o kung mantika makatugas ang heart disease kag hypertension? Isa sa mga rason sa heart disease amo ang oil nga aton ginakaon. Mayara sang 3 kasahay isang oil. Ini amo ang saturated fat, unsaturated fat kag trans fat. Kinahanglan nga may baluan kung ano ang maayo nga oil o kung kolesterol para sa aton lawas. Samtang kinahanglan man nga lantawon kung maayo sa lawas ang mantika nga ginagamit sa balay. Ang healthy nga mantika nga dapat gamiton sang tawo amo ang olive kag canola oil. Ang animal oil naman ang posible nga magpasaka sang level sang kolesterol. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish.
Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors. Obo, 9 minutes after 2 o'clock Saturday. Beautiful Saturday. Good afternoon sa Liwat. This is Tita Regine nga nag-aabi-abigid sa inyo and welcoming you sa Saturday edition. Sa nga pala tuntunan kahapon lamang. And of course today, mag-interview kita sa ating nga winner. Kag ready na gid siya si Sacrificial Boy sang 5th District of Iloilo. And I hope kamo dira ready naman sa inyong luyag nga i-share nga mga kasaysayan diri sa KLP. Kung ready na, pwede na nga i-click kay i-email nyo na sa bombo_Iloilo at bomboradio.info. Pwede man kung insulat ninyo, i-close ng envelope, siguraduhon na may gin-include nga mga pictures. Including also ang mga nag-email na migid kung may mga pictures para nga mas masadya, di ba? So kung ready na ina sa mga nagsulat, pwede na nga mapadala care of sa kahapon lamang program. DYFM, Bomboradio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City, or kung ari ka man lang diri sa city, pwede gid nga magkatok na lang diri sa mapa sa Sky City Tower kag i-hand in ang imo nga istorya para sa KLP or kung ara ka man sa mga banwad-banwa basi kung sa imo nga pagpasyudad or maybe somebody sa imo nga family makadto diri sa city, pwede nga mapalihog no ipadulong na lang diri sa may Bomboradio ang imo nga istorya para nga mas dasig pa nga malabot nato nina. But if there's no way, then ipadala. Alright, again, so bombo_Iloilo at bomboradio.info. Sa saninga hapon, after sa ating pag-interview sa kay Sacrificial Boy sa 5th District, syempre, ang ato naman nga pag-announce ang ato nga new winner for this week from among the stories nga ato nga pangbasa sa saninga semana. So kung ikaw isa sa mga nagpadala kag nabasahan ang imong mga stories sa sininga semana, dapat bantay ka gid kay basi ikaw na ang ato nga next winner, ikaw na ang mosunod nga makadaog sang 1,000 pesos nga cash kag ikaw na ang ato nga sunod nga interviewon diri sa KLP. Again, welcome mga kabombo sa Saturday edition sang kahapon lamang program. Kaupo din niyo si Tita Regine and later on ang ato nga winner. Ari na ang ato nga ambahanon for you all from the Bombo Music Festival from Janiel and Dave Alvarado. Vows. Good afternoon.
a star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. Janiel and Dave Alvarado para sa inyo, eksklusibo ina dari sa Bombo Radio Philippines. 16 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Again, welcome mga kabombo. Kaupo ninyo si Tita Regine, and kaupo din natin this time ang ating winners, si Sacrificial Boy sa 5th District. Good afternoon, Gid, sa imo Sacrificial Boy. Can you hear me? Good afternoon, Tita Reg. Hi, good afternoon, Yes, Tita Reg. Gid. Siguro nilang kita mag-speakerphone. Just speakerphone ka. Wala lang. Wala, Tita Reg. Okay, sige. Good afternoon again and welcome diri sa KLP, Sacrificial Boy. Kumusta ikaw sa buwan?
Sa liwat, Tita Reg, maayong hapon sa tanan, maayong hapon sa Tita Reg, sa mga tagpalamati sa Bombo Radyo. Sa subong Tita Reg, okay gid ako katama, and medyo layo na ang akon nga sitwasyon, no, before Tita Reg sa mga inagyan namon, way back 10 years ago, medyo malayo-layo na. So, kita subong Tita Reg, nagahimakas Tita Reg, nagapadayon. Sige. You shared with us the story of your mother. Kamusta siya subong? Yes, Tita Reg. Okay si Mama subong Tita Reg. Kumbaga, amo na sa nahambal ko, medyo layo na amon life gawa 10 years ago. Kay subong Tita Reg, medyo matawhay na si Mama. Kay wala na siya may ginapa-eskwela. I mean, ang manghod ko na lang, pero yes, ang manghod ko na lang, Tita Reg, nanamin ko, wala na siya may ginagastuhan nga estudyante nga kolehiyo. Kaya ako manghod subong Tita Reg, naka-modular man sila. So, aral lang sila sa balay. Kapag ito hindi gawa, amo na kagasto compared sa naga face-to-face. So, Tita Reg, tawhay siya subong. Gipaunta ko na siya ubra sa tao. Kaya it's time for her to relax. It's time for her to experience ang kasulhay, Tita Reg, sa pagpangabuhi. And I think that's the thing na pwede ko lang mahatag sa iya at this point of time. Wow, payback time gali ikaw ha sa imo nga mother. Before anything else, before kita nga mag flashback, tell us about your family. Well, Tita Reg, ideally, sanggamay ako, grabe ang akon nga pag-envision, pag-imagine sang isa ka pamilya. Para sa akon, Tita Reg, nabutang dira nga kompleto, nag-aintindihan na sa sulod ka balay. Kumbaga, na-fix ako sa ideas hanggang may ako nga ang pamilya is amo na siya aton nga ginakatuan, kalapitan, in case may mga problema kita. No? Kumbaga, do silang aton nga safe, makonsider natin nga do mga safe place nato ng aton nga balay, aton nga pamilya, kay upod natin sila. But because, Tita Reg, sa nahambal ko, hindi tanan nga pamilya perfecto. Kapati ako nga perfect family does not exist. And naragin siguro no nga pamilyang I believe nag-strive man kita tanan to have that perfect family nga ginatawag naton, but life would really bring us to something nga lain nga ma-experience naton. Ang pamilya gali hindi amo na siya ka perfecto sa gina-imagine naton. All right. My family sa subong Tita Reg, mahambal ko nga kung sa weather bala, Tita Reg, ara kami sa klima nga naka-adapt na kami kumbaga, Tita Reg. Ara kami experience kami ulan, experience man kami ingat, kumbaga balance, Tita Reg. Kag makaya, no? Ang anuman nga mga bagyo nga mag-aabot sa inyo pagpangabuhi. Since we're focusing sa imo nga mother because you want to say thank you and I love you sa iya, storya kami, kamusta niyang growing up years ang imo nga mama? Tita Reg, gina-istorya na sa amo ni Mama, always gid na. Nagahambal siya nga kinanglan pa eskwela ako, tagit ka mo. Kay, unfortunately, Tita, when sanggamay siya, wala yan na experience ang ginatawag nga pag-enjoy sang iyang pagkadalaga. Nga man. Even siguro ang iyang childhood days, Tita Reg. Kay sa nahambal ko sa akong letter, namuklat si Mama sa ginatawag na pangabuhi kung sa diin, Tita Reg, nga dugin sila na angin salikan nga manimuha tungod sa kapigaduhon, sila na angin hatagan sang role kumbaga sa pamilya nga sila ang mamita ubra para mabuligan nila no ang isa kag isa nga makatibawa sa kapigaduhon. At very young age, Tita, si Mama nag-ubra sa Manila, no? Lamharon katama sa nasugid niya sa ahon, and nagpangamo siya, Tita Reg, for less than 10 years nga nag-stay siya dito sa Manila. Wala yan wala to siya nagdugay pag Tita Reg. It's because siguro nagdesisyon si Mama nga kinanglan niya mag-ubra man sa iyang pamilya, kinanglan niya na mag-settle, kay do kinapoy na siya guro, Tita Reg. So at the age of 27, sa nahambal ko, Tita Reg, nagpulit di siya sa Iloilo para i-pursue na no, ang handong ni Mama nga makamake some perfect
makamake sang ideal family, no. Kay gusto ni mama, actually, Tita Reg, nasugid niya sa akon nga, maobra lang siya, Tita Reg, or mabata lang siya, Tita Reg, no? Hindi siya magkabana. O siguro grant ni Lord na nga wish ni mama, no, amo na ginhatag kami sang utod ko. Kag siguro, Tita Reg, fulfilled man siguro, Tita Reg, si mama, despite nga wala yan na achieve, no, ang perfect nga childhood, ang perfect nga pagkadalaga nga mama experience dapat. Kay dako ang nabuli niya sa pamilya niya, Tita Reg. Dapat nakapatindog siya kabalay, nabuligan niya si Lula, nabuligan niya si Lulo, and siguro madamo si mama nga nabuligan ng mga pakaisan niya, ng mga hinablos niya. So, amo na ginatawag natin, Tita Reg, na kung ayong imo ginani sa imo isig kapariho, ang baylo bala, Tita Reg, no? Stay back time. Kung madumdum nila, ginabalikan kanila sa tanan ng mga ginbulig ni sa iyo. Yes. So it's not been very easy, no? Ang ang growing up years ng imong mother, na-expose siya sa tanan ng mga difficulties, and she has to work para sa iyang family. And nag-dream siya, no, to have also an ideal family. Although naka-mention siya, you said, nga bisan hindi na siya mangin wife, nga hindi, wala na siya husband, basta mother na lang siya. At one point in her life, nakapanumdum siya sa amusina? Yes, Tita Reg, nasugit niya na sa akon. I don't know, Tita Reg, kung ano mga experience ni mama before nga nakapanumdum siya, nga nakakonect dira pala sa idea nga na, Tita Reg. But ang handom niya, Tita Reg, is kumbaga mabata lang siya, tapos bisa din siya magpuyo sang bahana. So ang muna, Tita Reg, siguro isa ka mga wish niya siguro ang gin-grant yun ni Lord nga bata niya na lang ang upad niya subong, wala na bana. Hala, so we have to be careful what we wish for. So sa nag-settle down siya, what kind of life did she have kaupod sa imong father? Una, Tita Reg, no, amo na gani no sa una, makita naton nga grabe pang effort sa una. Amo gyud na di ba, Tita Reg, kung una do hindi mo pa mabalaan, hindi mo pagit makilala lubos. So okay sang una, Tita Reg, halin sa pagpangaluyag ni Papa, no, mga effort para sa una, Tita Reg, nga mamiel kahoy, manag-og sa balay, no. Amo nang pangaluyag nga tradisyon bala, Tita Reg, no, taubra na. But because, Tita Reg, no, hindi tanan ihatag sa imo, hindi tanan masang-ayon sa imo, ma-align sa imo nga gusto. So at some point, Tita Reg, no, sang nagapangaluyag si Papa, do ideally dito man nakita ni mama nga do desidido man ni siya. Kung makita siguro ang pamilya nga gina-imagine ko nga matabo. So napayes niya si mama mo? Yes, Tita Reg. Actually, kadamo sa nagapangaluyag kay wala man sa nagatinikal, Tita Reg, no. Pero si mama sa talaga papahon gid. Even until today, Tita Reg, makapamatuod gid ako sina. Nakamana ang imong look sa iya? Hindi ko. Siguro, Tita Reg, na may ara nga kamay, no? Okay. So you look after your father? You took your after your father? Ang look. Siguro, Tita Reg. I see. Okay. Yes, Tita Reg. So you are your father's son. Yes, okay. Tita Reg. Sige. So how was it? Why is it nga daw, imbes nga maging happy, imbes nga maka-create some very ideal family life, nga daw hindi amo sina ang natabo? Yes, Tita Reg. Sa nahambal ko, no, wala nag-align sa gusto ni mama ang natabo. So nagpakasal sila, Tita Reg, at the age of 27, no, dugamay lang to nga mga binulan ang pagpangaluyag na stage, no. So nagpa-decide sila nga magpakasal. Diri kami before sa Barotac Viejo. But nag-decide si Papa niya magkadto sa lugar sa iyang pamilya dito sa Banwasang Ahoy. So dito kami nag-stay for dito ko na-spend, Tita Reg, ang ako niya childhood days. At the age of 3 years old kami din nagaling sa Barotac. Nagpuli kami dito sa Ahoy. So hasta ako dito mga 9 years old, Tita Reg, nag-stay kami dito. So sa dito nga pagpuli namon, napalayo si mama sa iya pamilya. Nag-obra si mama, Tita Reg, dito bilang manogbantay sang bata, no, sa pakaisama ni Papa. Kag sang una, Tita Reg, okay ang pagsinalayo namon, no, sang gakatubuan ako sang buot. Do dito ko manahambal nga
ay nang amo ni siya ang pamilya nga ginatawag, kompleto kami Tita Reg, kay amo ginay akon akong definition sang pamilya na kompleto nga nagaupo sa balay, nagabinalanganay, nagaintindihanay. But then siguro at the age of 8 years old no, ara ko sa edad nga grade 2, do dira ko na or ara ko sa pag-eskwela ko no nga grade 2 ako sang time nga na Tita Reg na dira ko na isip nga ay nagsala gali ako. Kay actually Tita Reg sang edad ako 8 ka tuig ang akon manghod 5 ka tuig do dira na nagumpisa si Papa nga mga stigo, dira na namon Tita Reg na experience ang ginasakit kami. Grabe na kadisiplina nga ginahatag sa amon, gamay lang nga sala Tita Reg do halos patyon kami, kakautod ang paha, ginakadinahan, ginahaboy kami sang bukog Tita Reg no, kung every time nga magpadala si Mama sang sudan dira sa balay, sang sa aboy kami Tita Reg. Grabe nga mga inagyan namon. So pagsugo siya sa amon kag medyo sala ang amon na bakal, pamatsaga namon Tita Reg do dako gid nga sala ang amon nga naubra. Kay in return to that sala nga naubra namon Tita Reg, grabe nga pag bakol, nagakautod ang paha, nakaagi pa kami gin pang bakol sang interior sang salakya sang motor Tita Reg. Oh my God. Itayaan sang armas, uot sang ulunan. So Tita Reg, naagyan ko na sa edad ko nga 8 ka tuig. And Tita Reg, isa sa factor Tita Reg kung nga nag-abot sa punto nga nakapanumdum ako sang una nga mga malain ang mga tatay. In stereotype ko sang time nga to Tita Reg nga ang tanan nga tatay sakiton lang ila bata. But later Tita Reg, amo na siyang pinaka dako nga realization, dako nga lesson nga nahatag sa akon Tita Reg sa amon nga mga inagyan. Amo na siya ang kumbaga nakuha sa akon nga heart no, nga pagpati man nga hindi talan gali nga tatay amo na. And later on ko na Tita Reg na insimbihan. So way back Tita Reg, balik kita dito Tita Reg sa ginaistorya ko, si Papa is tricycle driver. Gapang sa hero siya. Sa aga na Tita Reg, ang rutina namon sa akong utod, kay ang utod ko is daycare or kinder sang time nga to, sa ako grade 2. Ako na Tita Reg ang nagaplastar sang tanan. Ginatigangan lang kami na ni Mama sa balay. Maylo na bala Tita Reg yung sa sachet, amo ng amon sudan. For bilang yes, Tita Reg, sudan. Hindi siya Tita Reg niya ginatimpla. Wala na sa amon. Hindi na uso sa amon Tita Reg ang timplahon ang Milo. Kundi isamo na siya. Ang isa ka sa siya nga tag 4 pesos, 5 pesos ang time nga Tita Reg, ginatunga na siya namon putangan sa kalamay. Isamok sa kanon nga mainit. Kumbaga kung medyo basa-basa siya tani do champurado ang buwan. Champurado, oo. Tita Reg, yes Tita Reg. So ano kinasudaan namon for pila ka succeeding years Tita Reg. Why? Is it by choice or because no choice? Because no choice Tita Reg. Oh, I see. Okay. Kapag wala si Papa may ginahatag na sudaan sa amon Tita Reg, wala ka ni choice Tita Reg. Unless pero ga-work man siya, di ba? Yes, Tita Reg. Ang sang una Tita Reg na notice ko ang gamay ako nga ang tanan nga kwarta na makita ni Papa sa pagpamasahiro, do I think wala siya gahatag share kay Mama. Ginakompleto niya lang ang among bugas. No, kung makabakal siya kasudaan nga madumduman niya kani, so nagabakal siya. Pero wala ko kakita nga gina-share sang husband or ni Papa sa kay Mama ang iya kita. So anong kita ni Mama sa pag-ubra niya sa pakaisa ni Papa bilang tagabantay sang bata. So amo na siya at Tita Reg ang amon niya ginagasto man sa sulod ka balay. So practically si Mama mo ang nagpangita para sa pagkaon ninyo. Although may share man ang father ninyo, pero mula na ang sa bugas lang. Yes, Tita Reg. Sang time nito dito kong makita na si Mama ang mas nag-effort sa mga daily needs namon Tita Reg. Aside na siya sa bugas Tita Reg, nagatingog sang una bakal si Papa sang bugas. Pero when it comes sa mga daily needs namon, sa kay Mama kami Tita Reg nagasalig. Okay. So, ang responsibility sa bugas lang gid. Balikan ta bala, he was not like that. Sang gamay pa kamo, di ba? What pushed him para nga mangin mapintas sa inyo? What made him nga mangin cruel sa inyo? Amo na gani Tita Reg no magsugid ako sa akon nga istorya sa iban. Amo kitang isa ka pamangkot Tita Reg nga hindi ko gid masabat even until subong Tita Reg no. Nagapamangkot gid ako, naga-wonder gid ako nga agit himo to ni Papa sa amon. So isa Tita Reg no, makapanumdum lang ako siguro ay hindi kami palangga.
ay siguro one way of escaping man to, no? One way siguro nga maka-escape man si Papa sa amon. One way man to siguro nga do amo nang naga-lead, no? Amo nang himuon niya nga lead para kami na lang ma-decide nga bayaan siya namon. Kasi siguro may plano siya sa kabuhi niya, siguro may dream siya siguro sa kabuhi niya, Tita Reg, nga wala yan na fulfill because sagabal kami, because naka-build na siya sa iyang family. So, amo na siya, Tita Reg, no? Unless siguro, Tita Reg, siya ang magahambal sa akon, nga amo nito, or amo ning akon nga rason kung nga agi nakastigo pa kamo. But siguro, Tita Reg, samtang wala siya may ginahambal sa amon nga explanation regarding sa kung nga ginhim esad to. So, siguro, Tita Reg, isa ka mga rason nga ginapanumdum kay subong. It's one way of hambal ko gani maka-escape siya sa amon nga pagpangabuhi, nga manginsultiro siya liwa, Tita Reg, kiti. Ideally, bala daw panumdumon mo na lang, Tita Reg, nga kung magpuyo kami nga tingog kami na ihugot gyapon namon ang amon kuan sa amon nga pamilya nga ipakigbato siya namon nga complete kami. Pero kung hindi pa na kami mag-insindihanay sa sulod ka balay, nga akin ang landgid namon nga mag-stay, di ba? So, pilion na mahalin na lang kami, kung hindi kami kompleto, basta okay gid ang amon nga pagsinalayo. May freedom kami, Tita Reg, kung ano amon gusto mong obrahon. Isang time ka to, abi, Tita Reg, sang gaupod kami, no, sang kompleto kami, Tita Reg. Dako nga parte sang akon pagkabata ang nakuha, Tita Reg. Wala ko na-enjoy ang ang childhood days ko. Kung hindi kami kakampang, kung saan namon gusto, hindi ka makaka-socialize because may mga limitasyon siya na kinanglan, hindi ka mo magwa, kung ari kundi sa balay, dili lang kamo. So, amo to, Tita Reg, na fix kami sa pagsinalayo sa una sang gagmay kami nga, ara lang kami sa balay, wala kami sa obrahon, kundi maglantaw lang sang TV, magbasa, magsulat, no, mag-practice. Amo na wala kami natagaan sang socialization freedom nga mag-socialize sa ibang mga kabataan. You mentioned in your letter about a woman sa life ng iyong mga father, aside from your mother. Di nga point, is it before nga ginbiyaan niyo siya or after na nga ginbiyaan niyo siya? Actually, Tita Reg, si Mama ang nag-desisyon, no, bayaan na lang naman si Papa because nagmasakit to. Nabutan ko sa letter, Tita Reg, nagmasakit si Mama. Sang time nga to. And wala kami katuan nga iban. Kay ang lugar nga na is karagit sa pamilya, tanan ni Papa. So nagdesisyon si Mama nga mapuli kami sa Barotac Viejo. Mabalik kami diliwat. Kay ari di ang iyang pamilya, ari di ang makabulig sa among tutuon. So Tita Reg, sang time nga to, tama, kabugat ang ginapanumdom ni Mama. Nights before kami maghalin, ginapukaw ako na ni Mama, no? Nagkakatulog na kami, Tita Reg, no? Nagkaka-imagine ko subong nga nagkakatulog ako, Tita Reg, ginapukaw ako na ni Mama. Nga may maistorya lang siya. Istoryaha ako, Dave. Istoryaha ako, sacrificial boy. Istoryahan mo ako sa mga problema naton. No, kay wala gid siya pautwasan, Tita Reg, sa mga problema nga ginaagyan niya. Wala siya istoryahon. Wala siya she felt so alone. Yes, Tita Reg. Nag-abot sa point, Tita Reg, nga daw mabuang nagburo si Mama, Tita Reg, hindi na siya kabalo pa ang i-obrahon. Kay si Papa, Tita Reg, ang rason, Tita Reg, kung kami lang dito nga tatlo is nagdesisyon si Papa nga mag-obra security guard sa syudad sang Iloilo. Bayaan niya ang obra niya nga tricycle driver kay hindi kay trespasser sa among kinahanglanon. So nag-desisyon siya nga mag-obra dito sa syudad sang Iloilo. And Tita Reg, for pila ka bulan wala kami kabaton sang iyang sweldo, wala kami kabatong padala. So si Mama lang Tita Reg tanan ang nagtimuha do nga matagaan kami sa pag-adlaw-adlaw namang gatanan. So man Tita Reg, mabugat kay Mama, no. I believe nga ginway niya gid katama, no, gintimbang niya gid, Tita Reg, kung ano nga desisyon ang iyang i-take ang makompleto kami pero do hindi kami happy o kung hindi kami magkompleto pero ang responsibilidad, Tita Reg, mabugat para sa iya. Kung nagaupod kami nga kompleto kami times 2 ang kabudlayon sa among pagpangabuhi tungod sa kapigaduhon, Tita Reg, how much more ang pasanon niya kung wala na siya timbang nga bana, kung wala na siya timbang nga magabulig sa among pagpadako, sa among pag-eskwela, Tita Reg. Kay ako nagapakadto sa high school and ang pinakabugat nga challenge kay Mama is ang mapa-eskwela gid ako, Tita Reg. Okay. Siguro aside from the fact, no, nga nakita yang ginapintasan kamo sa inyong father, and plus the fact daw wala siya halos ang financial
help nga makuha sa inyo nga amay. Balikan ta lang, samtang nga pintasaan ka mo sa inyo nga father, ginasakit ka mo nga daw hindi amo, ang inyo nga mother, ginasakit man siya. Kag every time nga ginahimo ina sa inyo, anong ginahimo niya? Tita Reg, sang time nga to, Tita Reg, duga talagsa ko lang or malaka ko lang nga nagakakita nga ginasakit ni Papa si Mama. Pero may isa ka point, Tita Reg, nga nagtatak sa akon nga atong ginhantak niya sang kutsilyo ang akon mahod. And nag-abot sa point, Tita Reg, niya si Mama ang naging salo sa to. So sa ulo ni Mama, Tita Reg, nag-igo ang kutsilyo. And dito ko nakita, Tita Reg, kung ano ka-evil, kung ano ka pintas ang akon amay. Wala na sa lugar. Yes, Tita Reg. No, pero amo na gani hambal na hambal ko sa letter ko, Tita Reg, niya to the rescue ang akon nga iloy. No, sa tanan nga nagakaratabo nga pagpamintas, pagdisiplina sa akon, sa amon. Aragin siya permit, Tita Reg, nagapato nga siya ang nagasalo kung mga kastiguhon kami. Kumbaga, yung pakita man dito ni Mama nga may atin kami. Okay. So, sang ginbayaan sa imo nga mother, ang imo nga father, ano man, nakaistoryahanay man sila nga, hindi na ko sa imo, bulagay na kita, bitbiton ko ang duha ka anak, bahala ka na sa kabuhi mo, bahala na kami sa kabuhi namon. Yes, Tita Reg, pag-decide namon, no, pagpuli namon diri sa Barotac Viejo, nakakadto pa, Tita Reg, dito sa balay, diri sa Barotac Viejo, si Papa. No, para tani bala, i-fix pa kami. Doon na-realize naman siguro nga ay ang pamilya ko kinanglan ko gid ya kinanglan ko gid nga i-unite liwat, no, or buo niya kami liwat. But unfortunately, Tita, pag naka-decide na si Mama, Tita, na desisyonan niya na hindi na gid siya. So wala na nagbalik si Mama, no, wala na to naglubag ang iya nga desisyon. Nag-stick na siya sa iya nga desisyon nga mabulag na siya kay Papa. What does she say about this? Para sa akon, Tita, kung ako ang pamangkoton, si Mama siguro, Tita, that's the best decision niya ni obra niya. So gaug yun ikaw? Yes, Tita Reg. Kay subong ko lang actually na-realize din na, Tita Reg, no, nga kabudlay sang planos ang mahal nga Diyos. No, gitagaan kami mo to ka challenging nga problema. But subong ko nakuan na realize nga ay insakto ang desisyon ni Mama. Wala in siya nasala sa iya nga desisyon. Although mabudlay, pero insakto ang desisyon niya. Nga at Tita Reg, nakahambal ako sa amon na. Siguro, Tita Reg, kung nag-upod kami, mas grabe ang amon nga na-experience pagid. Mas na-trauma pagid siguro kami. Mas wala ako siguro ka-eskwela. Wala siguro ining passion ko, Tita Reg, na maghimaka sa akong pag-eskwela kung ara kami sa poder ni Papa. Kay Tita Reg, siguro nagpariwara. Doon nagubagin gurong akong buwas damlag, Tita Reg, because ang ginahatag bala sa imo, Tita Reg, nga emotional nga distress, no, sa imo. Okay. Ano ka bala, kung baga stress ka, Tita Regine, threatened ka, pero hindi wala ka freedom. Wala ka peace of mind. Yes, wala ka sang peace of mind. Siguro makapanungdong ka sang pagka-rebuild mo na lang. Doon mo na lang nakakot, Tita Reg. Okay. And I think kay as early sang time na to, naka-decide si Mama nga bayaan nga magbulag kay Papa para at least makabangon kami lang nga may freedom kami nga wala sang threat sa amon nga kada sala bakulon, kada sala disiplinahon. Alright. So nagbulagay sila nga duha nga nagsugtanay sila nga wala na. Mag-disintegrate na sila. Was it a mutual decision? I think mutual ang decision of both nga kay Mama kay Papa. Pero sa side sa imong mga father, ang paghatag sustento sa inyo, panindugan niya man, naghahatag man siya? Unfortunately, Tita Reg, wala. Pagbulagay nila, Tita Reg, grade 3 ako. Halin sang grade 3 ako, Tita Reg, up until nag-college ako, Tita Reg, nag-graduate ako sa kolehiyo, wala gid sang suporta ginahatag sa ako si Papa, Tita Reg. Alright. And naghimakas din kami tuya, Tita Reg, nga kinanglan maninguha kami nga tatlo, kinahanglan magbakas si Mama, kinahanglan magdubli kara siya, Tita Reg, sa pagpangita sa obra, para nga hindi niya ako mapauntat sa akong pag-eskwela, Tita Reg. So ano ni nga mga pagpangabudlay, ano ni nga mga trabaho ang gisudlan sa inyo nga mother, just so nga mabuhi ka mo, mapaeskwela ka mo?
Pag wala kay niya Tita Reg ni Papa, kinukuha di siya sa among tupad balay Tita Reg nga pag-ubra bilang labandera Tita Reg. For 10 years Tita Reg, nag-ieskwela ako sa elementary, high school, and college ko Tita Reg. Dira ko nakita kay Mama Tita Reg ang iya nga paghimakas, ang pagpaninguha niya Tita Reg. Ginpakita iya Tita Reg nga siya ang pinakabaskog nga babae Tita Reg nga nakilala ko sa bilog kong ikaw nakabuhi. Wow. Kaya Tita Reg, ginpakigbato niya gid. Kakita ko Tita Reg sa iya. She is physically exhausted, emotionally distressed gid siya Tita Reg, emotionally distracted siya because of din ako ni makuha sang balalo ni sacrificial boy, din ako ni makuha sang iyang mga kinahanglanon adlaw-adlaw, ma-college na siya dugay-dugay, amo ng mga nag-aabot kay mama nga mga pamangkotanon Tita Reg nga para sa akon dako ina papalasanon para sa iya. So Tita Reg nagpanglabada siya, nag-harvest kami Tita Reg sang mais sa mga kabukiran. Tubugtaw kami Tita Reg alas 4 sang aga, kaagahon, before ako magpa-eskwelahan. Ginapukaw niya ako sina Tita Reg nga sacrificial boy, kinanglan maka-idas kita dito sa mais, kinanglan maka-aga pa kita para damo aton nga maka-harvest. Kaya mo palalunod mo for the next and mga succeeding days pagid. Tita Reg, naka-budget na mo from Lunes nga allowance ko Tita Reg hasta Biyernes nga wala lang ko absent. Tita Reg, sa eskwela gid ako hindi ko gid gusto nga mag-absent ko sa klase Tita Reg. Kaya pamatsagad ko isa ko adlaw nga absent, dubilog ako nga tuig nga wala sa klase. So ginpanumdum ko gid Tita Reg nga kinanglan balikan ko gid ni ang paghimakas ni mama sa akon Tita Reg. Nga kinahanglan Tita Reg hindi masayang ang amon pulaw bugtaw. Dugo lang ginang wala kaagay kay mama Tita Reg nga napatugtong niya ako sa college. Sorry, Tita Reg. It's okay. So your mother is so determined nga mabuhi ka mo, mapa-eskwela ka mo, and it is good nga naintindihan ninyo ang inyong sitwasyon, and the three of you, no, nagbuligay para nga makalampuas ka mo. Sige, the biggest challenge was for you to enter college. Paano nga natabo ini? Ano naman nga mga diskarte ang inyong ginhimo just so nga maka-eskwela ikaw, nga makakurso ikaw? We'll be talking about that sa ating pagpanumbalik. Please stay put, ha? Mga kabombo, nagpamati ka mo sa KLP. Kaupod ninyo si Tita Regine. Kina-interview ta sa Sacrificial Boys sa 5th District. Diri ang aton nga winner. Magabalik ang KLP. Pagkatapos ng gid, sa pila ka may importante nga mga pahibalaw. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety. 48 minutos, makaligid ng tak ng alas 2 sa hapon, kagbalikan taman sa Sacrificial Boys on 5th District. Please tell us your journey sa imong pag-eskwela sa college. Tita Reg, pag-college ko, nag-triply ang amon nga sakripisyo, ang kabudlay. Kay sang high school ako, Tita Reg, no? Biggest achievement na to sa part ko kung sa part ni Mama. Kaya actually, ang goal lang namon sa una, Tita Reg, once makatapos ako sa high school, siguro okay na makapangitan ako na sang obra. Pero Tita Reg, because of my teachers no sa high school, nga naga-inspire sa ako nga kinahanglan mangin manunudlo man ako sa ulihi, kinahanglan pariyo ka sa amon nga makatapos kagid. Kaya ko gid ang imo mabulig sa imo pamilya, halimbawa nga may pinapusin ka sa college. And dito Tita Reg, tatak na dayon sa akon nga paminsaron nga kinahanglan ko pagid maghandom, Tita Reg, nga makatapos gid sa akon pag-eskwela sa college. Naging mabudlay, Tita Reg, kay si Mama, Tita Reg, sa nagagraduate ako sa high school, naghalina siya pang labada, bangod man sang iya ginabatsyag, Tita Reg, no? So, nakatuig, halin sa elementary ako nga panglabada niya, hasta nga nagkatapos ako sa akong high school. So, amo lang nag-iya permi obra. And naluoy naman ako, Tita Reg, sa iya. Pero Tita Reg, si God, grabe gid maghatag sang, kumbaga, magkabalugid maghatag sa aton, sang mag-provide. Yes, mag-provide sang tanan nga kinahanglanon naton, tanan nga gina-wish naton. So, Tita Reg, kuha si Mama sang akon maestra sang high school nga mag-obra sa sulod balay, no? Mabantay sang bata, all around, Tita Reg. Dito, Tita Reg, isa ka rason man ko nga nga disidiran kag nagrisgo kani, Tita Reg, nga makatungtong gid ako sa college. I applied for a full merit scholarship sa Commission on Higher Education, Tita Reg. And amo na siyang isa ka gin sa ligan gid namon, Tita Reg, nga kinahanglan ko gid magpadayon sa akong pag-eskwela. Nangin scholar man ako, Tita Reg, sang amon eskwelahan. I was a Dean's Lister from first year, consistent Dean's Lister ako, Tita Reg, from first year down to my last year in college. Amo na siya, Tita Reg, ang nagabayad sa akong tuition. And may mga allowances man kami from our congressman din, no? Kay may ara man siya nga programa para sa mga poor but deserving students. So Tita Reg, naging mas mamagaan ang abi namon sang umpisa nga basi mabudlayan kami, basi hambal ni Mama sa akon, basi kun first semester lang ikaw maka-eskwela, bangod nga wala kita may ginasaligan, wala sang may mabulig sa aton. Even ganit, Tita Reg, ang imo pamilya, no, mahuya ka nga mag-approach sa ilan, no, nga mga bulig. So Tita Reg, no, ginhatag gin provide gin ni God sa amon, Tita Reg, ang mga tawo nga wala kani kalabot-labot, Tita Reg, pero para sila willing silang mag-help kay nakita gid nila, Tita Reg, ang amon nga sitwasyon ni Mama nga do halos dublihon namon ang amon lawas, Tita Reg, para lang gid nga ang goal ko gid, Tita Reg, sa time nga to is maka-eskwela gid ako. In everything nga ginaobra ko, Tita Reg, no, nagapanilhig ako sa amon tupad balay, nagapanglabada bulig kay Mama, nagabaligya kami, Tita Reg, sa mga bihon, nagabaligya kami sa mga utanon, utan nga ginaluto nga ginalibod namon sa amon yung mga tupad balay, Tita Reg, para lang gid amon na motivation ko, Tita Reg, ang akong pag-eskwela nga nagapati ako nga subong gina-experiensyahan ko, Tita Reg, ang tama kabudlay. But siguro maabot ilang ko sa uli, Tita Reg, nga
ipaago man sa ako ni Lord ang ginatawag nga kasulhayan sa among ni Mama Tita Reg. And I guess you are experiencing that now after nga nakatapos ikaw sa iyong mga kurso. Yes, Tita Reg. How are things today? Sa mga Tita Reg, no, although pigaado man sa gihapon sa subong Tita Reg, but kung i-compare ko siya Tita Reg sa mga inagyan naman before, mas subong Tita Reg, mas nakaginhawa kami. Ako na ang nag-provide sa mga kinahanglanon sa balay. Because naka-graduate ka gid sa ano nga kurso? Yes, Tita Reg, nakagraduate ako sa course nga Bachelor of Secondary Education, major in English. Cum laude. Yes, Tita Reg, sa isa ka prestigiyoso nga college, kagsubong Tita Reg University na sa 5th District. And are you now working? I'm currently working sa gobyerno bilang sangguniang kabataan chairperson, Tita Reg, sa among nga barangay. And before, I was the assistant project officer of isa ka private nga company sa Rojas City. And dako gid adto Tita Reg nga bulig, it's because nakapa-start ako paubra sa amon balay subong Tita Reg. Yes, Tita Reg. Isa na siya ka mahambal ko nga achievement ko sa akong kabuhi Tita Reg, kay bisan wala pa natapos, ginapaamat-amatan ko subong Tita Reg akong pagpaubra sa amon nga balay. And amo na siguro Tita Reg, no, sa kung i-compare ko ang mga inagyan kag mga experiences namon before, mas at subong Tita Reg mas ginhawa na kami kung bagagamay, although amo man pigado man gihapon, pero at least maka-provide na ako Tita Reg para sa pamilya. So ikaw na subong ang nag-provide para sa family, yes, nag-bulig sa pagpaeskwela yes, sa iyong mga utod, and wala mo na ginapaobra si mama mo. Yes, Tita Reg. May we know, kumusta naman ang father mo, subong? Sa subong Tita Reg, wala ako balita sa iya kung hindi siya subong, pero sa gakabatian ko sa akon nga mga pakaisa, no, sa side ni Papa, ara man siya kuno nag-aobra man siya. I think ari man lang siya sa syudad sa Iloilo. May family na siya nga bago? Hambal nila Tita Reg, may ara, pero kay ako wala ko gid siya nakita nga. For how long? Separated kami Tita Reg for more than 10 years na. Siguro 13 years to be exact Tita Reg. Kay 10, mga dira Tita Reg, mga 10 years old ako sa nagbulagay sila. So until now, wala pa gid ka mo nakakita ay liwat? Sa 12 years or 13 years nga na Tita Reg, nang may mga times nga sa to nga nagakita ay kami. Pero amo na siling ko Tita Reg, wala na sang time na nagbalik siya sa amon kaya nag-upod pa kami. Ay kumbaga daw ka-awkward na Tita Reg ng setup sa balay once nagbalik kay sila. So there is no chance para sa imo, and you think it's better that way? Para sa akong Tita Reg, siguro daw malayo na ang tsansa, but ginahatag ko kay Mama ang desisyon. It's up to my mother, Tita Reg, kung mabalik pa siya, balikan niya si Papa. Kaya I think wala man na siguro gihapon na dula kay Mama, no, ang iyang handom nga maka-build sang isa ka perfect family. But siguro Tita Reg, kung lantawan natin ang sitwasyon subong, dala naman sa akong advice kay Mama, niya siguro mag-move on na lang kami Tita Reg. Nakagraduate na ako, kudiin si Papa Malipayon subong Tita Reg, gina-let go na siya namon kung anong iyang mga obrahon. But then, wala ko Tita Reg, gina-close ang akong heart, no, kung magbalik siya sa amon. Kay Tita Reg, sa kadamo sang tawo Tita Reg, nga nag-a-advise sa akon, sulion, ang kalibutan Tita Reg, bayluhon man ang, pasulion man naton ang kalibutan Tita Reg, tatay ko man siya gihapon. And kung wala siya Tita Reg, wala ako nakalabot sa akon nga pakadtuan sa subong. Sa subong Tita Reg, siguro may gamay nga sunggod, may gamay nga kaakig, pero Tita Reg, ang siling nga dumot, wala gid ako nagdumot sa akon amay. Kaya I think isa ka message sa akon sang Ginoo Tita Reg, nga isa ka butang kung nga anangin ang ako subong, or nga nangin nalabot kung ako ng mga handom sa kabuhi Tita Reg because of my father, because sa mga inagyan, nangin motivation ko adto Tita Reg. Never nga nangin sagabal siya sa akon, never nga nangin pasanon siya sa akon Tita Reg. I make it nga nagbutang gid sa pinsar ko nga matinguha gid ako para
ang mga inagyan namon Tita Reg nga pang harvest hindi na namon maagyan. Kag Tita Reg, i-share ko lang no ang pirmi nga ginahambal sa ako ni Mama. Ginadala ta kamo sacrificial boy sa halaribisan sa olobrahan nga magudlay nga mainit mangod wala ta kamo ginasilutan or wala ta kamo parusahan, ginadala ta kamo diri para maintindihan ninyo nga amo ni kabudlay ang ginatawag nga pagpangabuhi sa mainit, amo ni nga kinahanglan gyud maghimakas para hindi nyo maagyan ang mga ginagyan naton. So Tita Reg, nanging motivation adto siya Tita Reg nga motivation sa akon nga kinahanglan ko gyud nga maghimakas. And you're almost there, no? So ano ang mga ginahando mo pa sa imong kabuhi sa imong pamilya because you have already started, no? Reaping your the fruit of your success. Nagpastindog ka na sa inyong balay, daw comfortable na si mama mo, nagabulig ka pa sa pagpa-eskwela sa imong manghod. What else would you want to do for yourself and for your family? Siguro Tita Reg, mapati ka mukha sa hindi, ang handom ko lang Tita Reg is mabalik ko kay Mama ang tanan nga sakripisyo. Mabalik ko ang tanan nga kaginhawaan in exchange to all her sacrifices, Tita Reg. Siguro, akon ginatake subong ang akon nga handom nga i-pursue ang pagka-maestro. Actually, Tita Reg, I'm almost there na. No, Yes. Tita Reg, item na lang ang ginahulat, no. Kaging kaloyan na Tita Reg nga nakapasar ako sa board exam. Congratulations. And amo na siya Tita Reg, ang isa sa mga ginhatag kong kabaylo, ang pin bala Tita Reg nga ginhatag sa mga license professional teachers, amo na siyang ginhatag ko kay Mama bilang isa ka souvenir Tita Reg sa isa ka handom nga namon no nga na-achieve namon Tita Reg, amo na ang pagka-maestro ko Tita Reg. So damo pa ko plan for my mother, kinanglan ko mapatapos ang amon nga balay, kinanglan ko makasulod sa pagka-maestro, kinanglan ko mapatapos pag-eskwela akon manghod. If given the chance Tita Reg, kung mapuli kag mabalik sa amon si Papa, sino gid ako abi Tita Reg, ano gid ako abi kalain nga tao siguro Tita Reg kung hindi ko siya pagbatunon. Siguro wala pa nag-abot sa point Tita Reg nga ma-realize ni Papa no nga siguro kinanglan kumbaga may mga dapat pa siya siguro nga tapuso no nga mga handom niya sa kapatid. Oo, nga hindi niya pa kaya magbalik sa amon. Kaya nagahulat naman kami Tita Reg. But kung si Mama akon pamangkoton Tita Reg, hindi na siya magbalik. Tungod ako na nang inagyan namon. Kumbaga, fulfilled na si Mama subong Tita Reg, nga ara na kami kaduwa sa akon manghod. Wala ko na siya ginpaubra para at least Tita Reg, mas ma-feel niya pa kag maabutan niya pag diya Tita Reg ang akon nga mga handom nga matuman sa kabuhi Tita Reg. Well, your love for your mother is so amazing and your appreciation of what she did sa imo kag sa imo nga manghod. Wow, it's beyond imagination and you're doing everything para sa iya. And it is also good that you are giving your father an open heart, no? Nga when that right time comes, gahulat ka man lang kag depende sa iya kung mag-istorya sa imo, but at least you are giving him an open heart. You are there, ready to listen, no? Well, with your journey nag-end sa nami gid nga sitwasyon. You have almost reached your dreams, although ang pag-dream non-stop na yan, no? Unlimited ang pwede naton nga damguhon sa aton nga kabuhi. It's up to us kung paano naton ina nga i-realize. But anyway, from somebody who has given us so much inspiration, especially sa mga families man, no, nga experience mga struggles, mga challenges, what do you want to tell them? What do you want how would you want to inspire them para nga sila man no mangin maisog to just push through kung ano ang ilang ginabang dream man apisar sang kadamo nga mga obstacles nga ilang ginapangatuba. Yes, Tita Reg, no, isa ka reason kung nga ginsend ko ang letter nga namo ni Mama para at least Tita Reg, ang amon dira nga target is maka-inspire it no, sa mga listeners ng Bombo Radio. Kaya bala ko Tita Reg, hindi lang sa pila kita ka milyon diri sa Pilipinas, pila kita ka billion sa bilog nga kalibutan, hindi lang kami ang naka-experience sa amon nga kasubong nga sitwasyon. Right. I believe nga ang iban masubra pa diri sa amon no.
But ang siguro ang ma-import ko lang sa ila Tita Reg nga leksyon nga sa tanan nga ginaubra ninyo Tita Reg, ibutang nyo gid sa inyo taghipusoon ang paghimakas gid Tita Reg, no. Bisan ano man na siya kabudlay, basta ara sa imo nga kaugalingon nga kinanglan mo adagon ang isa ka away, ang isa ka battle sa inyo nga kabuhi. I think hindi ka gid madula sa imong ginaagyan, hindi ka gid madulaan sang imong energy nga magpadayon bisan ano ka budlay. Kag paghimakas gid Tita Reg ang makabulig sa imo Tita Reg para malabot nimong imo kabuhi. I believe nga wala sang tawo nga nagdiretso lang nga naging successful, wala sang tawo nga naging successful nga nagtawhay lang nga one step lang nakuha niya ng iyang gusto kuhaon. Siguro Tita Reg, you need to be very hardworking gid sa mga butang nga ginahimo nimo. Kag siguro Tita Reg, ang isa ka kabuligid sa amon is pagpangamuyo. Tita Reg, wala kami nagakalipat nga magpangamuyo sa iya. Kay bala namon nga siya lang gid ang pwede namon nga saligan para i-sustain ang amon nga mga kinahanglanon sa pang-adlaw-adlaw. Kay kung wala kami nagadangop sa iya Tita Reg, sa kay Lord, siguro Tita Reg, wala kami kausad sa amon nga sa journey ginalakat namon sa Tita Reg. Kada may problema, kada may mga achievements, kada may mga pasalamatan Tita Reg, nagasimba gid kami Tita Reg, no, kay amo nang isa ka mga ginhandom pugid kagin pangamuyo pugid sa iya nga sa ulihi Tita Reg, no, nakakita ko ang balhas sa kay mama, nakakita ko kung paano siya gin kapoy. Ang gusto ko lang Tita Reg is mabalik ang tanan nga maayo, ang tanan nga kalipay, ang tanan nga wala ni mama na deserve before. Gusto ko ipaagom sa iya Tita Reg. Ko siya Tita Reg, ginatry ko siya. Damo ang mga bonding memories namon Tita Reg, no, sang nag-clinic. So nagapamahaw kami Tita Reg. Ang nagani gina-post ko Tita Reg so that ang ibang mga kabataan ma-inspired man sa akon nga nga ay si sacrificial boy, ginalibre niya permi si mama niya, ginapakadto siya sa mga lugar nga wala niya pa nakadtuan Tita Reg because once lang kita Tita Reg magakabuhi sa sinya kalibutan. Let's live our life to the fullest and let's give our mother, no, especially ang nanay natin Tita Reg, sang kalipay nga deserve nila. Wow. All right. Sana all sons are like you. Well, knowing and understanding what you have gone through, you have my respect and you have my admiration, and I wish you all the luck in this world. Keep pushing, no? And at the same time, keep showing how much you appreciate your mother, and I am sure she is very, very proud of you and of your brother, and seeing that you are doing everything, no? Para sa iya, kagini lang para sa imo nga kaugalingon. Congratulations sa imo sacrificial boy for this really very beautiful and inspiring story nga gin-share mo diri sa amon tanan. Your prize is ready to be claimed on Monday. Congratulations gid sa imo and God bless you. Tita Reg, madamo gid salamat. All right. There you have it, mga kabombo, ang ating winner, and well, I am deeply touched ang iyang istorya. I hope kamo mandira, no, kagkadamo sa aton nga ma-learn from his story. Tamo ikita sang na-learn sa iyang istorya. Who will be our next interviewee? There is a KLP. That is one thing that we have to find out in just a little while. Iga-announce ko ina, but let me just say thank you sa tanan nga mga letter senders naton diri nga nagahatag sa aton sa mga istorya nga ilang nga naagyan sa ilang kabuhi, nagahatag sa aton motivation to also dream, to also do something, not just for ourselves, but for other people, for our family. Again, sa may mga istorya dira, open kita sa pagbaton sina through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, and also pwede nga mapadala care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City.
Congratulations sa atong nga winner nga interview naton next week. Siya naman ang atong nga makaistorya, siya naman ang kuhaan naton sa mga inspirasyon sa kabuhi. Ikaw ina Taurus 21 sa 5th District ang atong nga winner para sa sininga semana. Again, congratulations sa imo Taurus 21 sa 5th District. Way na kita sa nabiling nga oras mga kabombo. Nagapasalamat kita ko sa inyo tanan. Balikan naton ang mga manami nga mga istorya nga ginapadala diri sa aton. Letter readings naman kita next week on Monday. Sa liwat naton nga pag-updanay, pagkitanay diri sa kahapon lamang program. Madamo nga salamat sa inyo. Sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa KLP. Good afternoon and God bless.